Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa oras nga, alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines, no? Subong sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Adlaw kita iya mga kabiran sang Domingo, petsa 13 na kita sa bulan sang Febrero tuig 2022. Bisperas adlaw sang paghigugma sa aton nga mga kabombo and sa aton nga mga kauturan may mga pila kita ka mga handa nga tupiko para sa inyo subong sa aton nga pre-Valentine's Day presentation diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. So, kamusta kamudra sa aton nga mga kabombo, sa aton nga mga suki sa mga kauturan naton nga nag-monitor sa aton subong nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines sa subong iya nga aga nakasimba na. Of course, kita tanan no, bag-o lang sa mga kauturan tang nag-monitor sa aton, nag-upod sa aton sa upod sa Our Lady of Candles Parish, sa aton nga Santos nga misa via online, via Facebook, no, nag-upod kamo sa aton, and iba naton yung mga kauturan at karon pa ni dugay-dugay, no, masimba pa, no. Subong nga Domingo, kami ang inyo mga kaupod diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew! Yes, Bombo Ann, good morning. No? Kag happy Sunday to everyone, especially sa imo man, Bombo Ann. No, kag sa aton nga mga listeners, and advance happy Valentine's. Yes, advance happy Valentine's Day. Ito nakasentro gid subong sa Valentine's Day ang aton nga presentation, Bombo Andrew, sa subong iyang aga. Yes, correct, Bombo Ann. No? So sa subong nga kay gayonan, dato ni Bomboan bisitahan bala, especially sa ato ning special feature in relate sa topic naton subong Valentine's Day. So subong aga no ato ni Bomboan makaupod ang ato ning utod no from Switzerland kung ano ni Bomboan ang ilan ning celebration this Valentine's Day. Ato man ni kamustahon no kag actually Bomboan ato ning bisita isa ni siya ka vaccinologist no kag mga topics man to nila subong in related to sa COVID-19. So Bomboan ni i-share yung mga karon sa aton kung ano ni ang mga tradisyon
dito sa Switzerland kung ano ang ginatawag nga Valentine's Day. Ato man karon makupod si Dr. Melvin Sanicas Bomboan. Yes, no, that's right. And sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, speaking of Valentine's Day, halin sa luwas ang pungsod, may i-feature man kita nga love story, no? Diri sa aton iya nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines, love story nanday Mr. and Mrs. Loud. Bombo Andrew, from failed relationships, basi damong makarelate man sini or makahatag man failed. kita Daming experience. inspirasyon, no? From failed relationships, from broken marriage, up to separation, up to manakitaan mo ang tao nga mayari gali, no? May tao pag nga para sa imo, Bombo Andrew, nagkapati Yes. kasi na, no? Correct. Tagsa-tagsa sa aton may soulmate nga ginatawag, no? True love waits pa. Yes, true love waits. So karon ha, i-feature nato ni Nadri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. And of course, aside sa aton nga Valentine's Day presentation, sa aton nga mga kauturan kag, sa aton nga mga kabombo, Bombo Andrew, no? Yes. Dugang pa naton nga bisita. Yes, Bomboan. So ato man karon bisitahan ang DSWD Region 6, no, together with their personnels. About ibang once ilang ay ka-71st anniversary kag sa entry nila balang isa sa pinakasikat mga social media platform nga mo ni ang natawag nga TikTok Bomboan. So may mga presentation na sila ay no kag ang ilan nga presentation nandoon na pilian nga do na siling binatubing nga do na taga-aman bisang pagkilala. Well, Bomboan kaupod na ni karon ang pila ni mga personnel sa DSWD Region 6. No kag i-share man nila sa aton kung ano ning ilang mga programs sa nagligad man nga pag celebrate nila sa ilang anniversary. Yes. Bomboan. Yes, that's right, no? May grabe ang DSWD subong naga-explore sa social media, no? Correct, Bomboan. You have to adapt ba subong nga panyempo, no? Kinanglan ta ng social media, grabe. Anyway, no, mas mayo man nga naga-effort ang aton nga mga ahensya sang gobyerno na hanungod sini. And of course, sa mga kauturan natin today, celebration sang World Radio Day. World Radio Day. So, adlaw tagi ni Bombo Andrew, no? Sang radyo, nagkatrabaho sa radyo, no? So, sa aton nga mga kabombo, syempre, happy World Radio Day sa aton tanan, sa mga kauturan naton. And diskusyonan tani kay may ginhanda man kita nga feature story para sa inyo sining World Radio Day ang aton iya nga celebration, no? Diri iya Bombo Andrew sa may syudad sa Bacolod mayari nga ordinansa, no, ginpasar para sa celebration naton sa World Radio Day. Kay man ang World Radio Day was proclaimed in 2011 by the member states of UNESCO and adopted by the United Nations General Assembly in 2012 as an international day. February 13 became World Radio Day. Okay? So initanan ha ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong yang aga. Dirigid lamang sa sining Domingo nga edisyon. Ikaduha nga Domingo. February 13, Bombo Andrew, ang batanagani pre-Valentine's Day presentation naton. No? Sa sumaaton iya nga mga kauturan damo na ginakilig ni Subong ho. May ka-date ayhan buwas nga adlaw, no? May maka-receive sa mga flowers si Miga Michelle Chongson hambal niya about tanawon tani buwas pero ni may prestada sa Valentine's Day nga ini, no? No, sa mga kauturan naton, ni gani pagtawag Bombo Andrew ng mayara nag-celebrate gid. May mga couples, correct. No? Pero iba niya do wala man niya maana sa Valentine's Day, Bombo Andrew. Amo na gani Bombo Andrew subong magsiling kita basta Valentine's Day. Nagka-click in pa matan-on, especially sa aton nga mga millennials subong Bomboan. Yes. Kung ano daan subong ang makita sa social media, do ginasunod-sunod man la, do may mga gusto man mag-trend. Yes. So kaya mo na subong Bomboan ang ilan nga mga pananawa niya basta Valentine's Day. Subong sa ato niya nga may mga color coding pa ni subong Bombo Andrew. Ano to ganing mga na-picturean ta to nga mga color coding Bombo Andrew? Ano to gani? Ano to? Anta to Bomboan nga mga color codings to ang nadumduman ko lagi is white mo. White? Magsuksok ka puti, importante buhi. Importante buhi, magsuksok ka puti. Tapos kung red, ano ni gani? Diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, Bombo Andrew. Ato balang mga gin-picturean mo na ano ato? Bomboan actually, ato sang Silay City Police Station actually, Okay. no? Mga hugot lines to, no? Because Hugot lines. Mga hugot lines. Actually, Bomboan ang munibla subong nga tion, di pa sabor-sabor na yung mga hugot lines subong niya, no? Panamay na may hugot lines. Tingnan ba natin mga kauturan, may mga interpretasyon man, no? Especially sa kolor, sa bayo.
na-mention to ko na nimo kainang may color coding bala. For example, bisa red, kung color red mo sok-sok, sila natin in love. Yes. So magsiling ka naman niya sang black, why siya labot nga Valentine's mo. Bitter siya. Bitter saya. Oo. So kung magsiling ka naman niya bumbuan sang yellow, ang sa ako niya nga pag dumdum lang yung yellow, still in courtship pa mo, no? Still nga pangaluyag pa. Meron ako na bumbuan violet. Oo. Ano yung violet? Color of the year na subong? Ano ganing color of the year? Pantone. Oh, yes. No, amo na. May violet. No, families ang violet. Ang violet yung bumbuan. Kabalo ka na kung ano na. Ano ko, no? Road to singleness ka na. Amo na. Road to forever single ko na mo. Amo ning iyasang ko, ano? Sa mga sila police station. Yung mga kabalo ka, ang mga sa Iloilo to sa ginpapaskil no nila sa province to, no, or Iloilo City, may color coding sila yan. Tapos amo nang sok-sok mo kay buwas Valentine's Day. Diri sa aton so far, no, the why pa man, pero may mga nakitaan kita nga mga hugot lines. Anong inyo nga hugot lines sa Valentine's Day? Ano niya pong Andro? Sabi ni Peter Pan, mag-isip daw ng magagandang bagay. Tapos makakalipad ka na. Bakit ako? Iniisip na kita, pero nahulog naman ako in love. Hugot lines. Nang mga diskarte gamay. Oo. So, amo na. Ano pag itong mga hugot lines nga ito, Bombo Andrew? Sa kadamo lang? Actually, Bombo, ang damo to mo, no? May mga pamangkot to, no? For example, ti ka ba? Ti ka ba, ho? Ti nga tsaan, blabumaan, ti ka ba? Kasi tinamaan ako. Ay, grabe, no? Grabe nga mga hugot lines. Anong inyo? Abi, share sa mga kauturan naton kay sa ato yung mga kabombo. Pwede man sila. Ano ang inyong hugot lines sa buwas nga adlaw nga Valentine's Day? No, abi, share. Pwede din nila bumbuan maano sa aton, no? Pwede din nila sa aton ma-send bala. Karami, no? Sa iya ni Bala Bombo Anthony nga, ano ni gani, sa help desk ni siyang, silay ni siya Bombo Andrew. Yes, correct, no? Silay City Police Station. So, tayo mo na Bala Bombo ang ila to yung, ano ni gani, pakulo dito yan sa mga silay nun, no? So, imagine ba silay Police Station, no? So, ating ilang purpose tayo Bomboan for the community na for everyone, no? It's not all about nga kung ano dabi ang mga posible nga ma-complain dito sa kapulisan. So, tayo mo na pambuan, no? Nga, dira subong sa Silay City, open na yung boss. Ambal nila, 1 p.m. to 4 p.m. First 14 couples, makareceive buwan sang free coffee kag free chocolate. Wow! Pila? First 14? First 14. Kay February 14. Yes. Hambal ni Michelle Chungson, ang iyang hugot line sa mo, Andro. O pag-ibig, pag pumasok siya sa puso ni Numan, ha, makinang lahat, masunod ka lamang. Aba, nakadalom, ha? Oo, grabe, no? Kung nagigugmang tao, grabe man gid mo, Andro, no? Way ginabumbuan niya. Way pugong. Oo. Saan pa niya kabudlay? Maski ano pa kabudlay, maski ano pa nga mga ano gani Bombo Andro, mga baha kung mga nano dira, mapalinog ba no kung mabalagan nila kung gumuho man ang mundo, ikaw pa rin sa puso ko. So sa mga kauturan ta, please share your hugot lines, no? Samtang naga-discuss kita sa sumong yang agad rin sa aton nga palatuntunan. In Thailand, Bombo Andrew. May ara dito sa Thailand nga ano ni gani pagtawag sa aton iyang mga kauturan nga may mga i-share tani sa inyo, no, para sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo kay basi damo mag buwas matabo buwas sa Valentine basi mapuno ang mga motels hindi man. Yes, sa Thailand safe sex may paalala mga awtoridad sa Thailand sa mga magsing-irog sa Valentine's Day, no. Thai couples urged to wear mask for Valentine's Day. No, mamask sila during the time sa ilang moment. Sa kung may moment sila, kung mag-check-in the abyss sila, may sa ilang nga tiyempo, mapasugot man kamo sila sa aton nga mga kauturan. Although why maragin naging hambal kay gina-encourage diriya sa aton sa Pilipinas, no. Gani, no. Pero amo sila, no, magina-encourage, no. Ano ni gani pagtawag dito sa Thailand, no, nga mag-face mask. Oo, nga mag-face mask. Bala. So, ang bagay nila inano ni basi buwas sa Valentine's Day basi magulpi taas ang kaso sang COVID mo Andrew. Muna pa buwan ang makakilibot bala.
Tingin sang nagligad nga dalaw, ting kaso na to, nubo, no? Basi bala magabot ang Valentine's Day. Basi laki buton kita, no? Imbes nga ang aton nga excitement, mautod, no? Because nga ni COVID, si COVID, medyo killjoy si COVID for how many years na bumbuan. Though pila na ni ka Valentine's Day nga hindi parehas bala sa una nga grabe gid bomboan kasako sang tawo. Kung madumduman mo sa una bomboan sa may downtown area, gad din naguso na tang tao, especially sa mga manugbakal bulak. Dabo nagabaligya sa una bulak bomboan mapa-plastic man o kun mapa-tuntuon man nga mga bulak, no kag mga kanya-kanya labi nga mga pakulo man during Valentine's Day. Subong linong, no. Lain na yan. Hamakon mong isa ka stem sang rose pila gani 100 pesos. Oo, ang pinaka-maximum price bomboan 100 pesos. 100 pesos. Ginabala. Ang bali Bombo Anthony sang ambako mahatag ka pa sa imong wife, kay wife niya na subong no, so yung girlfriend niya. Hindi na gatas na. Oo, may practical lagi niya subong bomboan. Practical lagi niya subong. May iba niya nga still no. Ikaw Bombo Andrew gatag kapag yapon flowers, so pero Bombo Anthony magatas kag diaper na lang anay. Pero ako pa ako papiliyon, diaper na lang gid man. Diaper na lang. Kung mga amay ka na, kag iloy, grabe no. Lain na, no. Pero kung mag-boyfriend girlfriend, syempre roses, chocolate. Si Mera iban mo Andrew, may alcohol, pasubong may alcohol, may face mask, may roses. Sa isa ka bouquet, kita napakita rin sa aton yung mga kabombo. Mga ni bomboan, mga face mask, nga dugin samo bala, sa bouquet dira. May jutay nga bulak. Kag dasamo diri bomboan ang mga face mask, mga alcohol. Very useful man actually bomboan. But subong hindi naman na iya ma-blame ang kada isa sa aton bomboan nga ang iban syempre being practical na no. We know naman kung pilang presyohan na isang bouquet, isang kada stem sang bulak dara. Kabalo kita nga mahal na. So, di na sila naton niya mapunggan basta bomboan niya ang pitik na gani isang kun ang isang tagipusoon. Aniwan na may makapugong niya. Yes, doon ginakilig. Mapamahal man da? Oo, ginakilig man si Ma'am Wilma Ledesma. Habang niya excited na ko buwas. Ano yung matabo Ma'am Wilma sa Valentine's Day mo buwas? No, so sa aton nga mga kabombo, pwede ka mo ka-share sa inyong mga hugot lines, no? Para buwas na gid ni February 14, it's a Monday, no? So, amo lang na, panumdum ta sa aton iya nga mga kauturan, subong because laini, just like previous years, sa pagsugod gid sang pandemic, bumuan doon, nagduka na ni ka Valentine's Day, no? So, although open naman, pwede man kamuya ka date, but syempre, careful lang. Pero, tanawon ta ni buwas, kung ang mga motels, kung anong plastada, bumbuan doon, kung mapunggan isang, Mapunggan ni COVID. Mabuhaan ni subong yan. Kung may si Mami Ami, nga kinakilig. Amal niya, ti Mami Ami, buwas makabaton ka sa flowers? Sa kilala ko, bumbuhan, mabaton sa sa kasako bugas mo. Isa naman kasako bugas. Grabe, no? Actually, kaya kabalo ka ang flowers, ang bouquet, siguro kung bouquet imo baklon, tika mahal bumbuhan, Andrew, no? Kasi linibo. Hindi ka maglayo man bumbuhan sa tunga sa diba, sako. Diba na lang na bugas? Oo, ang kilala, nga single. Why siya kung nag-expectar sang bulak? Bugas. Bugas siya ko nang yan. Mabusog pa sa. In-expect. May ara iban, Bombo Andrew, nga, maski isa lang naka-stem sa flower, ang mga misis or ang mga girlfriend, makilig na na. Correct. It's not nga matter how expensive ang gift mo or ang flowers mo, but it's the thought that counts. Kag isa pa bombote, money can't buy happiness. Yes. So, ang iba na to. Actually, ako bomboante, naka-experience mo ko nga, hindi gid man ko palahatag flowers. Effort to the max ta no? So, bomboante may times man nga, bisan si isa lang ka stem dira no, makagabi na ng barangis Teo-yoya pa na ko nabi nga nakilig ba. Iban may set up gid sang preparado sang gid dinner or preparahan gid. Wow, grabe. Ano nga tawag na candlelight dinner. Candlelight dinner. So, good luck, no, sa inyo tanan, sa aton tanan, buwas nga adlaw. Kung anong colors ang aton suksukon that represents ang aton man nga, pagtawag Bomboando, sang aton kuno nga balat syagon. Aton nga, relationship status. Yes, grabe, no. So, anong imo nga relationship status, no? Mabala mo ni Bomboan, buwas, kay mga private employees,
dala Bomboan sa ilang office, may mga color coding na sila mo. Hasta mga government, Galinupad no? ng mga heartwas. Malinupad ng mga heartwas. Pero galing kilala. Tapos ka ka taboy sang heart, galikaw. Galikaw? Galikaw sa? Nga aman. Hindi siguro mag-commit. Hindi. hindi pa siya ready. Commitment. Kay ba si COVID? Ano ba si magka-COVID? Naku, hindi yan. Ay, paiway tayo kay bata pamanta. No? Amo na siya, no? Anyway, so good luck sa aton tanan. And speaking of Valentine's Day, may ginpreparar kita, Bombo Andrew? Yes, Bomboan, no? So, ato ni bisitahan. Especially dito sa piyak nga bahin, bala, no? Sa piyak nga pungsod. Ay, check around man niya, Bomboan. Kung ano ning ila Bomboan ng ilang ning tradisyon, basta Valentine's Day gani. May kanya-kanya ni Bomboan nga mga pananawa ng kada kapungsuran. But nag-vary man na Bomboan. Same to plus ang pag-celebrate naton sa Christmas and New Year. But nagadepende ni Bomboan sa pungsod kag kay nag-vary man sila ang mga religious beliefs kag tradisyon, no? But may mga ara gid mga pungsod nga ano gid Bomboan. Grabe gid basta Valentine's Day, especially sa kung nadumduman sa naggaligan gabi sa Italy. So, ang mga tao, grabe ginaya ka-romantic. Mag-celebrate. Oo. No? So, isa pa dati, dara nagalin si St. Valentine's, no? Ang history gid sa Valentine's Day. So, amo na Bomboan, no? But, check ni nato, no? Together with Dr. Melvin Sanicas Bomboan, no? So, sa Switzerland naman taya. Ano to? Check to. Check to nato. Kung bisitahan to nato Kung Bomboan. kamusta ang Switzerland sa Valentine's Day presentation, no, sa ating yung mga kabombo. Kung paano man sila mag-celebrar, no? Again, may mga countries nga very romantic gid when it comes to Valentine's Day celebration, no? Bombo Andrew, sa aton yung mga kauturan. May mga countries man nga wala man na, no? Wala man. Pero sa aton sa Pilipinas, syempre, damo gid kagadulo date kon Valentine's Day, di ba? Correct. Dress sa aton sa Pilipinas, actually bala Bomboan. Since ang sa nagligat pagid nga toy kung dumdumon mo. Ang Valentine's Day, gaano gid kita, enjoy gid kita Bomboan basta Valentine's. Oh, happy Valentine's! Ari ako may gamay kong preparation para sa imo. Amo ni akon mahatag sa imo to show my affection, no? To show my pagpalangga man sa imo, tabi. But ang iba ni Bomboan at all the time yang nagalibot lang yang ang Valentine's Day sa magkahagugma, no? But also with the love of your parents, yes. No? Kung wala ka date, buwas, don't you worry. Pwede dira sa parents mo, pwede sa friends. Hindi magkasubo. Correct. It could be nga today, wala kasang, ni gani pagtawag Bombo Andrew, wala kasang ka-date. Correct. Pero o partner dira. pag next Valentine's Day, basi may ara na, do not lose hope. Exacto agad, no? So, amo na bala Bomboan nga ang Valentine's Day, it's not all about sa couples, no? It's all about sa family man eh. No? Muna ganyan, balblan nila Bomboan, may nagkalain-lain nga mga love sa isang love, no? Ang pinaka-highest nga level sang love ko no Bomboan, agape. Mo na siya ang ginatawag nga selfless. So, amo na nga sa isang pagigugma, yan ni Jesus Christ sa Bomboan, no? Duway na siya bala nagapangita pagid sang iban pagid nga sahi o in return. As long as siya nga ma-show yang iyang affection and love sa tanan nga tawo, no? Because he's selfless katama, no? So amo nang iya nga show sang love ti amo na ganito mga nag-sacrifice siya mismo sa cross para maluwas kita, no, sa kasalanan nga aton nga ginasuffer Bomboan, no? So ti ari anay, yes Bomboan, i-check ni naton, no? Ang feature story ni Bombo Jazz. Yes. Kaya padulungan na nato nga bisita live and direct dito Bomboan sa Switzerland. Kaupod sa kay Doc Melvina Sanicas. So Bombo Jazz, take it away. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Valentine around the world on Bombo Radio. Around the world I've searched for you.
Good morning, Philippines! Kadto naman kita, mga kabombo, sa lugar sa mga Swiss, sa Western, Central kag Southern Europe, ining Switzerland. Ato rin baluon kung paano man sila mag-celebrate sang Valentine's Day, and that's gonna be tomorrow. Are in New York and Cape Harry, are even London town. Ang Swiss Confederation o kung Switzerland isa ini ka landlocked country nga ginapalibutan sa makapungsuran sang Fransya, Germany, Austria kag Principality of Liechtenstein sa kontinente sang Europa. Capital sang Switzerland, amo ang syudad sang Bern, kaupod ang largest city sang Zurich. Ang Switzerland mayara sang federal semi-direct democracy sa idalom sa Assembly Independent Directorial Republic kagang 8.7 million nga mga Swiss ang ginapamunuan karon sa ila presidente nga si Ignacio Cassis kag vice president nga si Alain Berset. Bangod sang 65.5% sa kabugusan nga populasyon sang Switzerland ang mga Kristiyano nga ginabugusan man sa mayoriya nga mga Katoliko, mainit man kag malapuyot, madinuagon ang pagsaulog sang Valentine's Day diri nga ila ginatawag Valentine's Tag. You'd look at me and I would see the smile you're smiling now. Samtang, bangod nga isa sa apat ka mga official languages ng Switzerland, ang German, sila ang mabatian nga nagatinamaywanay Happy Valentine's Day, Frohlichen Valentinstag. Kag, naghahambal sila sang I love you sa German, Ich liebe dich. Samtang, aton hibaluon kung paano mag-celebrate sang Valentine's Day ang mga Swiss upod sa aton Bombo International Correspondent nga si Dr. Melvin Sanicas, live and direct gikan sa Zurich, Switzerland. Isang mundo, isang awit, isang sigaw, pag-ibig. Sige, salamat gid sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Bombo Andrew, yari na nga aton nga bisita sa Subongaga para sa aton nga Valentine's Day around the world. Ay Doc, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Ako po si Bombo Andrew and Bombo Ann. Happy Valentine's Day, Doc. Happy Valentine's Day. Mayong aga sa inyo da. Doc? Batian niya ko? Ara na. Yes, Doc. Yes, Doc. Okay na, Doc. Okay. Sige. Doc, thank you again, Doc, no, sa imong time subong aga. Nga ikaw ang amon makaupod mo diri subong sa Bombo Radio. But Doc, no, so let's talk about no sa Valentine's Day. So Doc Melvin, no, we know naman na kamusta dira ang ginapreparar man dira, Doc, sa mga Swiss dira, no, sa Switzerland. Basta Valentine's Day na ganyan pag-istoryahan, Doc Melvin. Well, I think hindi pareho sa aton nga big deal gid ang Valentine's, di ba, sa Amerika. So do less important siguro, but damo syempre ga celebrate gyapon especially sa German speaking side kag sa French speaking side in Switzerland. Okay. But subong, Doc, ang sa imo dira ang mga naobserbahan ang mga Swiss dira subong, but pag-abot ang adlaw sa Valentine's Day, Doc, para sila may pilaman, ilisipon man, Doc, ang naga-celebrate? Ay, sing wala pa COVID, syempre damo kay as you know, ang Switzerland is well known for chocolates, di ba? Yes. Toblerone, Lindt. Muna taga chocolates, flowers, and ang Swiss in general mahilig sila sa hiking, biking, nature. Kay damo di lugar nga nami for nature, di ba? Damo mountains, damo lakes. So usually ang mga couples sa kadto na sa nature, mountains and lakes daw sila ka-celebrate. Ka-picnic. So mas prefer nila no, outdoor celebration, Doc. Yes. Very much. Though bilog man niya continental Europe muna unlike sa aton, di ba, or sa Asia,
kita mahilig kita sa mall, di ba? Sa mall, kaon sa mall, pabugnaw-bugnaw sa mall. But here, outdoor ang ilagin niya gusto permi. Okay. But when comes si Doc sa mga kagugmaan ay ako magdubiyahan ay dira Doc. Kung i-compare mo diri sa Pilipinas, Doc, mas Doc, mas expressive sila when comes sa pag-show sa ilang love sa ilang mga partners, Doc Melvin. I think in general sa Switzerland, no. Especially sa German-speaking part. So ang German-speaking part to medyo German man ang ilang ugali, di ba? So not really. Ang French side, kagang Italian side, they act like French and Italian. So yes, mas mahilig mag-express. Okay. Mahilig mag-PDA. Okay. So masiling gali naton Doc nga ano man sila gali, no? Very affectionate man sila sa ilan nga mga loved ones o sa ilan nga mga partners. But Doc Melvin, subong medyo lain niya ang approach subong basta sa Valentine's Day because nga COVID-19 kita. But Doc, may mga nagaano man sa public place bala? Makita mo man nga naga-date or maamo na nga mga butang masabigid ginahimo sang mga lovers, Doc Melvin? Yes, of course. I mean, kagina sing pagwa ko kagina nagkadto ko sa Lake Zurich. Lakat-lakat ko to kagina. Damo ka na makita syempre kay pre-Valentine's na, 'di ba? So damo na mga Valentine decorations, damo na mga balloons. So yeah, you can see these things na. Okay. But Doc Melvin, as of now, ang dira nga masami dabi nga mga ginaubara. It's very common naman ko ang mga dates, no. But also Doc Melvin, mga paghatag based ang mga treats like that, mga chocolates, flowers, mga stuffed toys dira. Kamusta ba niya, Doc Melvin? Yes, chocolates gid na ang number one nga ginapanghatag si mga tao di for any occasion because Switzerland is one of the countries na well known sa chocolates, di ba? So they do it for all occasions, pero especially with Valentine's, so syempre ang chocolate sa Valentine's heart shape, naman sila mga cookies nga natawag nila live-in cooker. Cookie na siya nga daw platito ako pero heart shape, tapos may mga message. Pwede mabutang icing ang message. So, muna. Doc Melvin, ang mga Swiss national, do pa rin manadreya sa aton sa Pilipinas nga ginalook forward ang Valentine's Day. Syempre, diriya kadamo sa mga pakulo, although maski gani COVID-19 pandemic, no? Maski sa mga t-shirt lang nga ginasuksok, no? Or suksokon by tomorrow. Pero na kung puti imo suksok or red imo suksok, do mga amo sina. And then, may mga dates gidya nga do ka special. Dira yang mga Swiss ano sila ya Doc, or it's just like an ordinary day to them or pareho man sa aton? Well, siguro let me say siguro kita kag mga Americans, siguro kita do over the top, di ba? Tapos so sila medyo less, pero damo ka man makita syempre nga Valentine activities, pero hindi na nga makita mo nga tanang tao nag-wear red or nagdala roses. Not that. Pero you don't see that much. Do hindi ka kakita sa mga heart shape nga mga designs, daw ni maski mga police stations Doc naga pang design na gani sa aton diriya mga heart shape, tapos mapalibre sang 14 cups ang ano to gani Bombo Andrew, coffee and hot chocolate. Amo kita na ka romantic in short nga mga Filipinos Doc, no? Okay. How about them? May ara pa rin mga hatag ng mga heart, may mga sibit-sibit pa na sa mga heart sa una dumduman ko. That's how we celebrate typically sang Valentine's Day diriya sa aton. And ginalook forward to na by tomorrow. Ang mga motels damo-damo na puno. How about there, Doc? So, diri makita mo man syempre mga heart-shaped decoration sa train station, no, sa business area. Pero it's not as much as sa aton or kunabi sa Christmas, 'di ba? Grabe ang decoration everywhere. Yeah. You don't see that much, pero syempre may araman sa mga main areas. Gakapuno man ang mga restaurants, Doc, on Valentine's Day sa imo lang observation. Well, because of COVID,
I don't think so. Kay may ara man gyapon restrictions in terms of number of people. Siguro hindi 100%, mga 70 siguro percent of ang occupancy pwede. Pero before the pandemic, syempre, kabudlay magpa-reserve, especially ang mga restaurants ba nga mga Michelin star. Mga mahal nga restaurants, nga 2, 3 Michelin star restaurants, budlay mag-reserve kung Valentine's Day, syempre. Okay. Anong ga-date gidya, Doc? Is like family or couple gidya? Mag-couple gidya or mag-partner gidya? So depende kung ang couple nga may pamilya, syempre they go out with their kids. Pero ang couple nga wala kids, so sila. I mean, it's a pair, makita mo. And usually makita mo gid sila kay di ba pag February still medyo tugnaw gyapon pero hindi na gid tugnaw katama. So makita mo na mga tawaran na sila sa lake. Nag-kayaking or ano man nga pwede mahimo sa outdoor activity nga pwede nila himuon. So amo tong hambal mo kay Doc nga it's more on outdoor activity dira rather than going to the mall or going to sa restaurant do amo siya Doc ang nakaandan So dira. to give you an idea, ang mall din namon sa Zurich amo nang pinakadako nga mall sa Switzerland, I think. Yes. Ang mall din namon is siguro wala pa gani katunga sing aton nga pinakadako nga mall sa Bacolod. Way pa gani siguro 1/4. Gamay-gamay lang. Amo na ding mall nila. Kay way sila mall culture eh. Oo, dako-dako ang mall. No, gamay-gamay ang mall dire. Gamay dira ang mall. So meaning to say, mas kita nga mga Filipinos mahilig daya sa mall, dira hindi malling ang kahiligan sang tawo do. No. Hindi. Tapos ang shopping centers din nila daw paros pala sing mga separate stores silang gagmay nga isa lang ka street. So wala por sa aton nga tanan-tanan sila ara sa isa ka dako nga building nga aircon, di ba? Wala sila sing amo na niya. Amo nang nakamataan nga culture, Doc? Yes. Okay. Well, to be fair, kay syempre tugnaw, di ba? Hindi nila kailangan ng big building with an aircon. Correct. Sakto na, Doc. Kasi Pilipinas is tropical country, syempre. Kinaya mo po, Andrew. Gusto tayo, di ba? Kung init, mapamol kaya kay aircon to. Oo, brown out. Ganin mo, mall tayo mo. So, sakto na. Because tugnaw ng adaan. So, dirang tao, wala yan naman nol sa tugnaw, Doc. Takan sa tugnaw. Wala. That's why nga mas outdoor ang activity. Pero Bombo Andrew, Doc, gusto ko ito pala i-discuss. Inabalang sa German, man bala yung culture. Kahit ikon Italian, mas romantic. Romantic. Pero pareho kita nga sa mga Filipinos. Pero kung sa Germania, hindi sila amuna ka-romantic. Kumbaga, amugid na ang kultura nila, Doc. Yes, so if you look at Europe, I think arbitrary lang niya siya. Pero I would have to say nga from Italy, Spain, and below, amo na ang mga parusaton nga very expressive, very emotional, and when you go up, so let's say Germany, Austria, UK, sila yung less emotional and less expressive. So it's like, ano lang yan, Doc? Ka seryoso lang? Doon mo na? Well lang, though. Chill lang. So, to give you an example, attend ko kasal last year, November. Hindi ba sa aton yan, kasal is a big fanfare. Correct. Damo ang mga kanta-kanta, you hire a band, tapos after damo nga mga games, do kumbaga may wawawi wala pagkatapos sing kasal, di ba? Kasal tayo, Doc, the whole day, Doc mo? Exactly. Dire ang kasal. Ang kasal dire, we attended the mass. Tapos may kaon-kaon pagkatapos, and that's it. Very simple. Very simple, yeah. Wala na durog gamo sa mga wedding ceremony, wala na slicing of the cake, wala na palupad sang daf, ano pa na Pandro, pagkasal mo pala. Wala na kunano nga mga kache-chean. Ano daw mga ritual. Why na Doc mga mo na? Very simple. Wala, very simple. So, meaning ceremony lang, Ged.
Yes. So may pare man, so you have the mass. Tapos wala, I do ang couple. After Tapos kadto sa kaon ka mo sa restaurant. Tapos na. That's simple. Kita ya grabe to, Grabe. Dok, Kay no? I bungga, just di mo realized how romantic. Grabe gid siya mag ano, no? Ang mga Filipinos. Very sentimental ang Pinoy bongboan. Very Panahon mo, no? sentimental. Kay, especially Ang last ko nga Valentine's Day. niya kasal sa Pilipinas. Siguro from 11 a.m. to 6 p.m. Tapos, di ba, manyaga ka Not mo, only that, Dok, manyapon, subong tapos magpakasal ka. Hasta Damo dason pa sa mga badlaw yan. picture. Halin alas 6 agad, Dok. Hasta na alas 6 hapon. Basta magabi pa, Dok. Diyos ko. Di ba? Ang iban may parto na ganit bongboan pag ano next day. Or ang iban ganit bongboan, ano na ganit tawag nila? Sa liko, ano na? Before ka mo blakaslon. May Dumaywawa mo, pana mo. Oo. A day before sa kasal, May pabisperas na. May mga puna, oo. Ano na tawag sila? Matlagan, 3 kadlaw celebration. That's how we, amo kita na yan, no, Dok, no? Yung sakto na, amo na ka-romantic ya ang mga Filipinos, no? Compared, abidra, no? Sa mga na-observe mo dira sa Switzerland. And, subong gani, Dok, ano, dira, buwas man sa inyong Valentine's Day, no? Yes. Monday. Yan, boss. Buwas. Subong ano oras da sa inyo? 1:40. 1:40 p.m. Yes. Oo. AM. All right. And advance ka mo sa amon, Dok. Kamo ang advance 7 hours. Yeah. So, okay. Advance kami. Okay. And, bali, wala man na holiday, wala ko na, no, on the day sa Valentine's Day, Doc. Ay, wala na iya, wala. Sa mga offices, anong vibe? Or sa inyo, Doc, sa hospital, in sakto? No, sa hospital si Doc, Yes. no? Anong vibe, Doc? Wala. You won't see any decorations, wala. Okay. Wala. Oh, grabe, no? So, very different kaya. Prior the COVID times, Makita mo lang yung mga decorations sa ospital or sa offices. Well, Christmas and New Year. Okay. So, grabe, no? Padayon lang niya buwas, Oktoberfest. Bangudok sa Sorry, inyong mga Oktoberfest. aktibidades. Kung ano drama activities niyo sa hospital, Dr. Melvin? Sa ospital, syempre, hindi na yan damo activities kay you don't want people to be there, di ba? Correct. Hindi mo gusto nga malatnan sila sing sakit kung ano may sa ospital. Pero kamusta ka mo subong, Doc? No? Speaking sa hospital, kamusta? Kami diri sa Pilipinas, no, duway man gid ang Omicron, abi Bombo Andrew, is mild siya, no? So meaning to say, kalabanan man diri, Doc, vaccinated na ang mga tao, actually 5 to 11 years old by tomorrow, masugod ma-kick off ang ceremonial nga vaccination. How about there sa Switzerland, Doc? Kabalogid kita nga stricto dira, no? When it comes sa protocol. Pero kamusta ka mo dira, Doc? So I have to say, hindi na subong pareho sing last year, no? Kadamo sing restrictions. Subong ang restrictions lang is kung wala kasing vaccine pass. So may ara sing may app sa phone mo nga i-download mo. Kung masulod ka sa mga establishments, pakita mo nga vaccinated ka. Kung wala kasi na, hindi ka makasulod. So, amo lang na ang problema, bale. Pero in terms of, let's say, sa public transportation, why na bala sing maximum number of people nga pwede ka sakay sa train, maskin puno okay lang, basta tanan-tanan nga mask. I see. So, anong epekto dira sa inyo ya? Or may mga bago naman dira ang mga variants? Well, ang Omicron, syempre, most of the cases Omicron man, di ba? And ang cases tinamon, sige gyapon saka. Kung lang taon mo ang epidemic curve, sige lang gyapon saka siya. Pero if you look at the number of deaths, hindi siya as much as ang saka sing cases. So let's say ang cases dinamon, tens of thousands every day. Pero ang deaths, siguro mga 5, 6, 10. I see. Okay.
But subong Doc, no, ang inyo ning preparations manda. But as of now, when it comes sa vaccination, Doc, do nagtaas naman ang rate sa mga vaccinated dira? Though wala na masyado. Kumbaga, sing last year, siguro December, mga 67% ang vaccinated. Subong, malapit na 70, pero duway nagyapong kasaka kay kumbaga ang remaining 30%, amo na ni sila guro ang hindi gina magpabakuna bala. Okay. Mga naga-protest na Doc? Yes, damo. So damo pag galig yapon naga-against sa vaccination dira. So amo na mismo nga mahambal nato bigyan to medyo slow ang vaccination rollout dira sa Switzerland, Doc. Subong kay kumbaga ang natagaan na bakuna ang mga tao nga gusto, nakalabot na 70%. Tapos ang iban na nagka-COVID na sila, hindi sila gusto mabakuna, which is actually okay man kay kung nag-COVID ka, you can assume na may immunity ka man for a while. Pero simple sila ning mga tao man nagka-COVID liwat. Kumbaga, let's say na nag-COVID sila sa December, tapos dugay-dugay na COVID naman sila sing February. Kapilagid sila iguon, Doc, no? Nga aman, Doc, no? It's because of the discipline or what? Sa ano, Doc? Well, kay depende man ang immunity mo sa COVID, really. Depends on the infection that happened to you. Kung let's say ang infection mo is very mild, nga wala ka gani symptoms, tapos after a few days nadula na, you don't expect your immune system to remember it, di ba? Kay let's say 2-3 days lang siya sa imulawas mo. Pero kung na-infect ka for a longer period of time, let's say 7 days, 8 days, ang immune system mo mas ma-remember ang virus. So, muna gana nga, it depends on how long the virus is in your system. Pero the longer it is in your system, the higher is your risk naman of severe disease, diba? So, there's a balance there. I see, okay. But Doc Melvin, ano ang mahambal mo, Doc, no? For example, taking do para sa imo to medyo malayo-layo pa niya when comes sa endemic state yan, no? Ang Switzerland because man being sa mga nagakatabo man dira, especially situation Doc. Well, siguro let's say if amo manigyapo ng cases of Omicron nga kadamo pala every day. By the time nga mag-abot na ang spring, things will be different. Spring is somewhere March or April. Tapos mainit na, di ba? Hindi na tugnaw by then. So, people will be out na, perme, hindi na sila perme sa balay. And by then, you expect damo naman ang na-infect kag nag-recover. And by then, ma-expect na mas damo naman ang nabakunahan. Siguro mga 72% na or 73%. So, I would say by end of March or April, lain na niyang sitwasyon. Which means, Doc, mag-kanay-kanay na? I mean, makalma na? Oo. And siguro, pwede ka na nga makuha ng tanan ng restrictions. Oo. But so far, speaking of restrictions, i-clarify ko lang, Doc, speaking of restrictions, anong mga restrictions dira sa inyo subong nga ginapatuman? Well, actually, subong ang restriction lang gid is you need to have your vaccine pass para makasulod ka sa restaurants, establishments. Not sa malls, malls you can go maskin wala kasing vaccine pass. Hospital, pharmacy, wala na kailangan vaccine pass. It's only restaurants and gyms and cinemas. Okay. And then, how about so, na, restriction mga foreign tourists? So, Switzerland, amo ni gani ang weird kay kung eroplano ka magsulod sa Switzerland, mas strict sila. Kay you have to show vaccination, you have to show test ka negative ka. Pero kung masulod ka from using the bus or the train, less strict sila. Ang matabo lang kung magsulod ka by bus or by train, you get a text message from the government saying after 3 to 5 days, masubmit kasing test results mo nga negative ka. Wala na.
Oo. So, And bali, ano pa gid, Doc? pero strict man So, sila eh. so meaning, Di do remind ulo pa rin you. man kita diri sa Pilipinas, Doc, no? Actually, yung mga restrictions diri ganito, medyo kulo kalma, depende sa imong alert level. Pero dira wala mga alert level, Doc, no? Ay wala. Instead of alert level, ang amon din depende sa imong district or province. Kung nabi diri sa Zurich, isa kami ka district, di ba? Lain man ang amon niya, ang amon sitwasyon, lain man kung nabi sa Geneva. Kaya Geneva is far away, lain nila sitwasyon sa amon. So depende kung diin ka nga area, ang imong restrictions dira ga base. Mayara iban nga mas strict sila, mayara iban nga hindi sila strict, mayara man iban nga very low ang cases, wala na gani gamas ka mga tao sa sagwa. Wala na sila gamas. Wala na, hindi mandatory masks, Doc? Well, actually, if you go out, hindi kinahanglan mag-mask. You just need to have the mask kung nakasunod sing establishments or public vehicles, trains or buses. Kung sa mga closed areas, Doc, let's say, doon mo na. Sa mga? Mga sirado ng mga areas, for example, mag-need mo mag-face mask. Yes, that's right. Okay. Sige. Wala daya, Doc, pareho sa Thailand, mayara sila nga pag-encourage sa mga couples mag-go on date or anong himuon nyo dira. Dapat may mga intimate moment kamo ma-wear kamo face mask. Why? Ising nga muna. Wala daya, Doc? Doc, ka-weird mo na yan, no? Pag-mask. Oo. Grabe mo ng Thailand, no? Mga intimate, mga mag-check-in sila balaho. Amo gito ya, ang mando, gina-encourage. Wear ka mo face mask. Ay, nano na lang, Doc. Ang ka-level sila niya, doon mo si una, sing ang guideline sa aton nga kung nagamotor, mayara dapat sing barrier. May shield. Nga, ma-shield ka mo pag may motor, kaya isa man ka mo kabalay. Di ba? Ay, ang barrier nga to perte gito, no? Kundi kakas da yun. Kaya daw, kumbaga, ano ni ganito, kasi kwawi. Balik awot. Pareho natin mag-asawa, malang kamo yung nga duha. Isa ka mo kabalay, isa ka mo kakalanaan, isa ka mo ka, tuod, tinga ama barrier. No, lang to, Dok? Nawala na parang bula lang nung mando nga to, Dok. Ito nag-support may kadamaan. So, which means, amo-amo manigihapon. Correct. Which means ang bako bumbuado amo manigihapon, Doc, no? Sang sining gani wearing a face mask kung may mga intimate moment ka mga duwa. Mailan diri sa aton, Doc, sa Pilipinas, way naging mando liwat. Ay, dapat hindi naman gid kay daw why man pulos, di ba? Yes, oo. Anyway, no, kanami man, Doc, no, kay na share mo sa amon, at least na picture out namon kung kamusta man ang Valentine's Day celebration dira sa inyo sa Switzerland, meaning to say ang mga tao not that much gidya ang celebration, duway gid siya gina-look forward kaangay sa aton diri sa Pilipinas, and of course sa paghatag man sa amon sang update na hanungod sa COVID-19. But, Doc, i-clarify ko lang, ining 30%, ginambal mo, Doc, no, kaya na more or less 30% nga hindi magpabakuna, sinuning nga mga tao ni mga ethnic group or mga ano-ano ni nga mga tao, Doc? Well, most of them, may rason man sila kay iban si ila na infect na. So it's true that they have some immunity, di ba? Pero ang iban sa ila, amo na yung mga gapati sa mga fake news, gapati sa mga kung nabasa nila sa Facebook, mga misinformation, amo na yung hindi sila magpabakuna, kaya gapati sila mahimo sila zombie or may microchip ang bakuna. Yeah. Mga Swiss national, Doc, gidya sila. Yes, Swiss man sila. Ang iban actually mga Amerikano, mga drigistar. Oo, mga Amerikano. Ang mga Americans ya, Doc, no? May ara gid na nga hindi mo gid na. Hindi mo sila gani Doc mapasok-sok face mask. Wala sila, hindi sila gusto mag face mask, hindi sila papakuna, hindi sila magtinir sa balay.
very, kumbaga, amo na, no, very, Liberated sa oo, mag-values. Kay, ang feeling nila, ako ya, pag gusto ko ya, daw mo na siya mga Americans, ya. Too much democracy. Oo, so amo sina. Anyway, Bombo Andrew, okay na kita kay Yes, Doc. yes, Doc. No? So, Doc, mensahe mo, Doc, sa pamilya mo. Ikaw ya, Doc, ma-date ka, buwas? Mangita pa ko. Doc, still searching, Doc? Oo. Putang balon si Doc Galis, single and ready to mingle, Doc Melvin. Oo. Ready to mingle without a mask. Todo mo, gini gusto mag-apply sini Doc, mag-amo sini. Okay, anyway, pila ka na ka-years gani, Doc, sa Switzerland? 3 pa lang. Wow. 3 years. 3 years. So, meaning, before the COVID-19 pandemic, Doc? Yes, just before the COVID pandemic. Oo. Di paano ka man, Doc, nga napadpad ka dira, Doc, sa Switzerland? Amo, dream mo gid man niya nga makadto ka sa luwas? Well, for work. So, before sa Switzerland, Singapore ko based for a long time. And before Singapore, sa US. Wow. Before US, sa Italy. So, Ginlibot. I've been outside country. Ginlibot mo na dugay-dugay ang kalibutan, Doc. Pidin pinaka namin nga lugar nga na-stayhan mo, Doc. Well, Italy. Italy is always my favorite country. Wow. Nga aman, Doc, sa Italy? Well, you know, Italy is a place, great food, great places to visit, beautiful people, the best wine, pizza, pasta, you know, and yeah, so, and I think ang Italians is very relaxed. Mayroon na sila sing expression na la dolce vita, di ba? The sweet life. So, hindi na sila para sa aton. Wala sa bitterness? Mga Asians nga hindi sila mahilig mag-stress. Okay. Sweet life. Yes, sweet life. Yes. Wala bitterness, Doc. Wala to yung mga trolls nga kapang birada. Yara man siyempre. Yara sa Facebook na yan, di ba? Pero they're relax sa ila. Sweet people. Yeah. I mean, ang ilang pastime is mapungko sila sa piazza, sa do plaza, nila lang sa plaza, inom wine, kaon pizza, mura na, malantaw tawang galabay. So, ila favorite na yung people watching. That's their favorite pastime. Subot ang balon. Isa sa mga lugar nga dapat i-look forward mga kadtoan. Magandang Oo. And then, subong niya, Doc, yara ka na sa Switzerland. May plan ka pa makadto naman sa iban nga pungso, Doc? Ay, because of COVID, wala. Relax lang tanay sa Switzerland. Oo, diri lang. Anyway, Doc, Dr. Melvin, Doc, mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas, sa Bacolod, no? Negros. Tulog pa na sila guro, pero kung galantaw, Happy Valentine's Day sa inyo. Well, nabakunahan na sila. So, para lang sa mga ibang tao nga wala pa nagpabakuna, please get vaccinated. Let's end this pandemic. We need your help. And if all of us get vaccinated, we will not be thinking about this. Madula na niya kung bakunado tanan. Yes. Okay. Okay. Thank you so Salamat. much, our Thank you, Bombo Doc. correspondent, direkta sa Switzerland, Dr. Melvin Sanikas. Doc, salamat gid kag keep safe ka dira, Doc. Kabalo gid kami nga ti everyday kamuya hospital gid nga dan Bombo Andro, no. Thank you so much, Doc. Salamat. God bless, Doc. Salamat sa inyo. Happy Valentine's Day para buwas. Yes, happy Valentine. Tani, Doc, makahingagaw ka kag makadate, Doc. Oo, for sure. Meron kita. Okay. Stay safe, Doc. Okay. God bless. Single and ready to mingle si Doc. Damo rin ang balya, pwede ka apply. Damo mga balya niya, pwede ka apply. Okay, no? Si Dr. Melvin Sanigas, no? Bombo Andrew. So, sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, yun si Dr. Melvin, wise ang kadate. Kamo may mga kadate na. Sa Valentine's Day, don't lose hope, no? May ara gid na iya. If not, kung wala ka subong, Bombo Andro, di
So hambal ko na gani kina basi sunod nga Valentine's Day Ma'am Andrew. Yes, ang bukid. Makahulat na. Pero galing ang bagal sa ngingibad babon. Way paguro nagtalang ang ako niya. Oo, Diba, wala pa. siguro, Oo, wala pa nakaabot. Lain pagurong banas. Lain pang banas nga ginkantuan, Ma'am Andrew. Yes, correct, Ken. So, tingnan mo na Bomboan, no? So, once again, thank you kay Doc Melvin Bomboan para pag-share yung mandiri sa ato, no? Sa, kung ano to ang Valentine's Day, no? Dito sa Switzerland. So, unlike sa Italy, no? Italy. Grabe, very romantic. Just like us. Kita yung mga Filipino, so grabe kita sa Valentine's Day, no? Kumbaga, although, mayara man niya nga, depende sa tao man. Mayara man tao nga, duway man lang okay man lang siya, huway man na siya look forward gid. But generally speaking, Bombo Andrew, as Filipinos, amo kita na ka-romantic. Pero may mga iban nga countries nga wala lang, no? Hindi mo man makita ng mga decorations, no? So, do ka okay lang man sa ila because like mga Swiss people, generally speaking, do ka mga ano sa ila, do ka chill lang sila wala lang. Correct. Do amo na kanyang balbong bo ani Doc Melvin, no? Nga do hindi sila pala stress bala, do ay gid nila blabong bo ando ginapadalman ang problema. So mas prefer nila bomboan ang mag-relax, no? Magkalma lang sa ano dabi nga mga situation. No, kaya as na-mention taga ni Doc Melvin yung ilang pastime ganun bomboan mapungko sila sa plaza mag-inom wine and then ano lang, no? Kinadlaw kag kaot isang mga pinaka the best ra nga mga pizza no? Bino naman ang Italy nga amo nang ilang specialty dira kagang pinaka namit nga mga wines. Everything bubuan. Ang wine tadiya, do ka mga specialty ko mga nano, no? Kaya ang mga banat, yung mga tuba. Kung sa ato bebo bubuan, tuba dito sila wine. Amo na diya. May mga tuba pa ni sa gyapon sa mga Para pa bubuan, Actually, isang sano pa to mga inadlaw man tinaka. Whiskey. Mga ano na yung tawag na nila, mga hard drinks. Oo, ba? Tuba. Tingnan naman na social, kating mga wine. Tikong mga light beer. Tikong mga 4 kada tuba. Di white and baka rin matuba na mga whiskey. Pero very healthy mo mo rin tuba, no? Yes. Makabuling na digest sa imong digestive system. Oo, kaya syempre halina sa lubi, di ba? Yes, correct bomboan. Pero mahubog ka man na, ha? Oo, makahubog na iya. Na-meet na siya bomboan, especially bago bala daw. Ano na gani? Bago bala daw, kwa bala, no? Kwa sa ano gid. Kaya namit ng sabor tamis na siya pero galing ko na kumahapunan na langgaw na nasa. Hambal ni MP Vito. Ano ni siya, babae, lalaki? Manya ako puti. Importante buhi. Kaya na bala bombando gumangkot na sa ila. Ano suksokon niyo buwas sa Valentine's Day? Ikaw bombando, anong suksokon mo, Red? Happily married? Ano mo para sa akin ano tayo importante buhi. Importante buhi. Taya, Bombo Anthony ni happily married. Happily married. No? Tsakta. Happily married niya si Bombo Anthony. Si Kwan niya. Si Bombo Grace ya. Pura pangita man ako no bomboan. Searching. Anong colors ang searching? Ang napapapili ko siya pero sa budget na ginado violet to mo. Violet. Ang violet color of the year. Color of the year. So mo na. Yellow siya gali bombo. May yellow. Anong yellow? I think still in courtship, I think, Doon mo naman ng yellow. Still in courtship, oo. Ting mga kwan niya, mga laon. Anong color? Tingnan mo na gurong violet. Road to singleness, forever singleness. Road to... May ara na Bombo Andrew, no? Nga choice man gid na choice nila. Choice na nila, There were those nga siguro, duway man gid may nanuktok sa ganhaan. May nanuktok, pero wala guro mo buwan naging buksan. Wala gin buksan. May ara nga nanuktok, may ara man nga wala may nakapanuktok. Tianhon mo na, abi. Ano nga di pagtawag, Bombo Andrew, may kay because nga, depende sa tao, no? Correct. Amo na bala mo bante, kung depende na sa imo mo. Opportunity na siya for example, be related sa pagigugma ng opportunity. May ara man nga because of too much heartbreak. No, tsakto na. No nga do na ano kagid bala nga do nagdulot gid bala sa imong kasakit nga nagbilin gid bala sang Kagi ka scar. na Bombo Andrew. Kagi bomboan isang una Bombo Anthony, kagi ka na?
Na heartbreak? Oh, nakaagi man siya. Oh, Bomboan. We're human. We're human. Pero look at you now, mga happily married nga Yes. mga people, Correct. no? No, Amo no, na no. iya. Sige no? na, Oo. Happy Valentine's Day Hindi. na. Oo, Happy Valentine's Day sa kay Mrs. Oo, sa kay Mrs. Sa kay Bombo Anthony, sinong Mrs.? Oo, diba? Well, nalala ko karon gatas. No? So, grabe, ang sa province of Iloilo, Bombo Anthony, may memorandum gito sila ya mo. Grabe, no? Kag may mga dress code sila ya. Ang red, kita mo, ano ni siya? In a relationship, in love. Happily married, Happily Bomboan. married. Oh. Ang pink, ano siya Bombo Andro? Single and ready to Oh, so amo mingle. ni si Dr. Melvin Yes, kay na, yes. single and ready, to mingle. Makadok na nga ako na date mo may nga ako. Okay. And green. It's complicated. Oh, it's complicated. Sino yan sa ato ng it's complicated? Bomboan. Di na napagpamo. May kilala. May kilala ka Complicated. nga it's complicated. It's It's complicated. Posible kadamo sang mga rason. Oo. Pwede nga it's complicated because basi duha ang napusuan. Hindi pwede kaya ang heart mo isa lang, hindi pwede tungaon. Correct. Amo na kanibra sa kanta. Sana dalawa ang Ang puso puso ko. ko. Pero hindi pwede. Hindi pwede Hindi Yes, mo gid no, pagtungaon. no, Hindi mo gid pagtungaon, no? Ang No, imo no. nga balatsyagon. Pero nakaagi ka na sa stage of life mo, Bombo Andrew, nga do amo sina or complicated. one at a time ka lang. Bomboan, isang There was a time. isang harapan kita sa bata-bata. Mga katabi, teens mga pa. teenagers. Pero ito, it's complicated man no? Pero galing Bomboan, sa lain siya nga sense ang pagka it's complicated. It's either special ka sa iya o hindi. Daw mo na, wala mo masali mo. Bombo Anthony, kagi ka na isang it's complicated? Huwag grabe, tanan na agyan. Tanan na. Daw mo pa tani pamangkotong Bomboan. Oh, gani. Ario, gray. Bo, grabe mo ng gray. Flirting. Amo na, flirting. Okay. Ano pa ni blue? Sinaktan, iniwan, Ay, pinaasa. kasakit. Sad no? color na ko nung blue Sad. Bomboan. Oo, blue, no? It's a blue. Di ba ang blue man gid? Correct. It's blue. Oo. Blue, Kung sad. saan pa bala, bluer than blue, sadder than blue. sad. Yes. Oo. Bumata ni Kagi kasinaktan, pinasa. Para ba? Kaagi man saya, Bombo Andro. Mo ikaw, Bombo Andro. Yes, Bomboan. Siyempre, no, Sinaktan. kita nag-aagi kita sa we're not perfect. Gagi kita na sa stage ang aton life nga Nga. amo sina. Oo, ara Feeling kita mo sa siya ups and downs nagid, pa kita. siya nagid pero or pwede man nga na busted ka. Ti amo kita naman sa Bomboan. nabasted But luckily, Bomboan, Wala abot man lang ko- nag-abot sa point Why sa taka life. point ka na busted ka mo abot kay Only Bomboan. only that, ano, It's complicated it's lang yun. It's complicated. complicated. Okay. Oo. Nga, at the end, ang You think you masakit, feel special, pero iway gali. wala ka mo gali. Pinaasa. Orange, Momwandro. Patuloy na umaasa. Grabe. Ay, kasakit. Ano kaniya? Ang ano ni kani pagtawag? Martir. Ano Martir. kani tawag sina? Correct, Bomboan. Patuloy Hopeless, na, hopeless romantic. Okay. No? Patuloy na umaasa. Imagine. Okay. Oo, may mga amusin na, no? Ngayon na balang san upaihan ni. May lang kayo kilala, ito Bomboan, nagsuksos sa orange, layo pang Valentine's. Layo. Okay. Ari. Violet. Ano na siya? Love wins in LGBT, Bomboan. Yeah. No, syempre sa aton nga LGBT Yes. community, kamusta ang inyong mga love life, Correct. dira? No, may ara na yung Bombo Andrew nga. Yes, Okay, nga. gid, no? Oh, well, Bomboan, subong di, do gano gid sila eh. May society, may community na sila Yes. Bomboan, which is nga, na-accept na yung community bala. No? Kaga, isa pa Bomboan. Of course. May mga mabuli, may mga contribution gid sila. Yo. Isip po pag ganito, gabi na yung contributions. But, subong, diri sa Pilipinas, open ang LGBTQ+ Correct. community. di ba? We respect them. Yes. Yellow. Ari, Moving on. Tapos ka pinaasa, syempre dapat ma-move on ka gid. Bomboan, ang kilala to naton ka Ina. Oo. Na-mention naton nga nagsuksok sa sang orange before Valentine's Day. Subong Buwas- na yellow. Buwas ko no? Mayellow siya. Mayellow siya yan. Meaning, sinaktan siya. Oo, Tapos, ma-move on na siya. Correct. Amo na yan sa life. Hindi pwede nga siguro, syempre, ihibi mo kung nasaktan ka. Correct. Sa kadlaw, pag sunod adlaw, bangon kay damo pada, Bomboandro. Mugit Bomboan, no? Hindi wala din nagatapos Oo. ang kabuhi ya kung ikaw naka-experience ang heartbreak, heartaches,
disappointments. Yes, na that is nakadabing. very, very normal. No? Correct, no? Especially pasubong, Oo, no? especially kung single ka nga. Ano ka pa pala bumbuan? Searching stage ka bala? No? Yes. Wow. Oo. And Ariel, Brown. Ano ning Brown? Friends lang. Oh, friend zone The friend siya. zone kasubo. Oo, mayara katawo nga naluyagan. Yes. Pero siya gali, wala na niya nabatay. Why siya naluyag sa imo in short? Ati abi mo yabong buan, special ka man sa iya. So friends lang. Para siya gali. Dapat ka balo friends ka lang. bong Andro, no? Ano ni gani? Mamatsyag bala. Magbatsyag. Oo, Dapat kabalo hindi ka gid siya. insensitive. Oo. You have to be sensitive. Kung ang tao nga magambal sa imo nga friends lang, ibutang mo sa mind mo, hindi kaya ma-disappoint. Ibutang mo sa mind mo, maybe hindi na siya para sa Gani. akon. Gani bong buan. Lain naman da yun. Nga, ba't bomboan? As na mentioned, ang brown friends lang. Meron ka iban ko nung abi mo friends lang. Friends with benefits, gali. Friends with benefits, gali. Okay, areho. Black. Bitter. Amo ni ang mga tao nga nasaktan nga syempre kay nasaktan ka, na umasa ka, ti akig ka iya eh. Amo na. Oo. So dapat hindi May ara na bomboan nga ano gani? Man-hater. Oo, Woman-hater. Oo, because nga na-experience nila, there was a point in their life nga hindi mo man sila mabasol, no? Na-disappoint sila. Or grabe nga, heartbreak. Correct. No? May mga amugid sila May bomboan aragid doon, bo. no? Hindi ta na sila bomboan actually mabasol. Okay? May mga kilala ta na, no? Mga to mga, sino na? Miya. Talay ka ba yung kadali sa akon nga, do ka mo pa yung higugba? Bayin na sila. Oy, sila, oo. And aring white. Importante? Buhi. Wala na da, importante buhi. Especially sa buong nga pandemic. So ano inyo soksokon? Ano inyo soksokon sa Valentine's Day? Magpili na. Okay. So ano ni, sige no, i-check ta lang na bomboan. Oo. Sa Brunei, kamusta dira Sir Mark Tan? Anong celebration niyo dira sa Brunei? Brunei is a small... Brunei, yes. no? Ubos na natin. Try Yes, to guro, yeah. no? Try naman guro si Sir Sir, Mark, no? kamusta dira? Bisitahan, tamas siguro bumbuanay. Can you share with us? No? Damo mga kauturan sa Bandar Siri Bigawan. mga kauturan ta naga-monitor sa aton from all over the world, Yes. no? Naga-monitor sa aton, naga-upod sa aton diri iya sa Bombo Radyo, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. And syempre, speaking of Valentine's Day, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, mayroon kita bisita, Bombo Andrew, no? Dugay-dugay nga maka-share sa aton sang ila sini nga love story. Syempre, hambal ko na gani, ang love story, ang ending mo nangin happy ending ka, but along the way, may naagyan ka nga mga mapait man, Bombo Andrew. Mga bitter, mama mo na ganun, balbala na bombo, bittersweet moments, no? Mas nga bittersweet, may best nga bitter, may best man nga sweet. So, gusto na pa rin kinakumbinar bittersweet, hindi man not all the time nga puro lang ta bitter. And puro lang ta sweetness. Dapat may balance, no? Add up some spice sa life ka ng kunobla bomboan. Para maging colorful and interesting man no? So, well, bomboan, sa mga bisita ni naton, na about i-share man nilang ilang love story. So, nga adlaw, no? Kilalahon naman sila bomboan. Yes. Ihibaloon nato ng ila sa nga istorya, no? Nga ti makahatag man inspirasyon sa aton tanan, sa aton yung mga kabombo, from a failed relationship to now, i-happy, nakita nila ang true love sa isa kag isa, Bombo Andrew. Yes. No? Na balang tunaw, nga na may natawo, gali ya nga natagna ya sa imo. Debla? Correct. May tawo ya nga natagna sa imo. No? Sa ato niya nga mga kauturan. Anyway, diskusyon na nato ni sa ato niya nga pagpanabalik, dirigid lamang sa Good Morning, Philippines. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo,
Ibalubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pang-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang Kolot. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos na. Ang nakaligad sa oras nga, alas 9 sa aga, sa aton iya nga mga kauturan kag, sa aton iya nga mga kabombo, subo nga aga, dali lang gid sa mga kauturan ta. Bombo Breaking News! Kapihak nga linya, may ambush nga nagluntad driya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace sa report. Please go ahead. Bomboan, may isa ka ambush na nagluntad sa Banwasang Binalbagan, susmente sa Barangay Diaw. 40 minutes ago, Bomboan natabo, no? Kag ang biktima diri, pulis, no? Tuno sa information nga nakuha ta, wala man sang casualty, usubong kapadayon or ginapatigayon ang hot pursuit operation Bomboan sa aton sining mga kapulisan kag hulig man sa aton sining mga kasundaluhan Bomboan. Bombo Grace, police ang ginambush? Sa Banwa sa Binalbagan, specialmente sa Barangay Diaw, Bomboan. Okay, mga pulis amo sila ang ginambush? Yes, no, sa mga alleged pa nga mga NPA members, Bomboan. Okay. So, as of now, wala sang reported nga casualty o kung nasamaran sa bahin sa aton yung mga katapos ng kapulisan? Wala Bomboan, negative na casualty kada subong ang Banwa sa Binalbagan, no, ang masako sa paggalaot sini sa mga nag-ambush Bomboan ng mga alleged NPA. Oo. Banwasang Barangay Biaw? Ano na siya, Bombo Grace? Are you familiar sa lugar? Kung bukid na siya nga bahin sa Binalbagan? So, Bomboan, according sa information nga aton man nakuha sa EOC, no, sa Banwa sa Binalbagan Emergency Operations Center, Bomboan, na ang ining barangay Diaw, dumalapit siya sa proper, but hindi ko maano pa exactly kung sa diin ginayon nga part sa barangay Diaw. Okay, so hibaloon naton ang duga nga investigasyon, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sining pag-ambush sa tunga, no, ang ginaaligar ang nag-ambush katapos ang New People's Army, Bombo Grace, ang ginambush ang aton nga mga katapos ang kapulisan. So maaman ginambush sila
ang rason, nagaano sila, may operation ni sila, sakay sila, patrol car, Bombo Grace, din sila pakadto, kag nga na timingan, no? So, kadamo kita subong sa mga palamangkutanon, ibalik ni naton ang dugang nga detalye sa ni Bombo Grace. Yes, Bombaan, para sa dugang ang information ato lamantayan karon, no, makuha ta ang na full gid nga mga detalye, Bombaan. Okay, sige. Bombo Grace Lynn Lobaton, salamat. Yes, Bombaan, para sa Bombo Flash Report, ini si Bombo Grace in Lobaton nag-report para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Radio Bacolod! Number 1! Basta Radio! Bombo! Isa ka pag-ambush nga nagluntad sa may Barangay Biao, Dria sa aton sa may sa Banwasang Binalbagan sa probinsya sa Negros Occidental. Parte, no? Bisa may mga balita ang ati. Hindi why ka mag-expectar, may magsululod nga mga kaangay sini. So iba roon ginato na ang detalye kag dugang nga development sini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige. Bombo Anthony, diretsyo na kita sa sunod naton nga tupiko, Dria sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Anthony, lihog ko, okay, sige. So, yari na, no, speaking sang aton iya nga discussion sa Valentine's Day. Earlier, no, nag-inupdanay kita sa aton nga bisita sa direkta iya sa Switzerland, si Dr. Melvin, kung sa din gin-share niya gani nga dito sa ilaya sa Switzerland. Not so much ang pag-look forward sa mga tao sa Valentine's Day. Unlike us nga mga Filipinos, tikita taman to, no? Damo-damo na kita mga decoration, subong pa lang, haling pa lang sang Friday. Mayroon gani executive order sa province of Iloilo, yan, no? Nga kung mga suksokon sang tawo, no? So, hibaloon naton para makahatag sa aton dugang sa inspirasyon, no? Sa istorya, sa bahin sang paghigugma. Iniya nga istorya sa mga kauturan naton from let's say from a failed relationships, no, failed marriage, no, and then along the way gali may ara kagid sang tawo nga makitaan mo nga amo niya gali ang forever ko, no. Abi mo during that time ya baw do kasakit kag kapait man sining naagyan ko sa bahin sang paghigugma. But maabot sa point sa imong life nga it could also happen to you sa mga kauturan ta nga yara abi sa medyo na failure, no, sa bahin sang paghigugma, no, pwede man matabo sa inyo. So ibalo nato ng istorya sang love story nanday Engineer Romeo Loud kag Ma'am Grace Mary Grace Hamandre subong Loud na. Okay? So, yari sa piyak nga linya, welcome naton Mr. and Mrs. Loud. Maayong aga. Upod nyo subong si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning. Good morning. May ngaga, Bombo Ann. Okay, good morning. Bombo Anthony. May ngaga sa tanan. Okay, good morning. Good morning. Medyo nagka-echo siya, Bombo Anthony, ang sagwa, goro, monitor ta. Let's check natin. Okay. Plus tarta ni, no, para may baluan tayo nyo nga istorya, no, sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, sa sining istorya, no, love story, nanday Engineer Romeo Loud and Ma'am Mary Grace Hamandre, no. Ang ila ni gani sa ila sining sa pagpakasal nila bala, no. Ang hashtag ni nila, True Love Waits. No, grabe, no, sa kasako naton gali hindi pa amo tong mga previous naton nga mga relationships, no, pero sa ulihi gali, no, mayari kita tawo nga para sa aton ining ginatawag bala nga aton nga soulmate, no. Sige, welcome taliwat abe para i-check nato ng audio naton with Mr. and Mrs. Loud, no, Engineer Romeo Loud and Ma'am Grace Hamandre Loud. Ma'am and sir, saliwat, good morning. Good morning. Good morning. Okay, sige. Medyo lang, no, muffled lang jutay, no, Bombo Anthony. Sa ano na siya? Okay, delay lang siya. Okay, sige. Alright, storyahan ta. Si Mr. and Mrs. Loud, si Ma'am Grace, kag si Engineer Romeo, ang kasal nyo was, sinilang
February 6. Correct, no? February 6? Yes, February 6. Yes, February 6. And gusto namon mahibaluan, no? Unahon naton. Paano nag-start ang love story niyo nga duha? Bago ang tanan may mga sa tanan no, especially sa imong bumbuan, nagsugod amon nga relasyon sa ka eskwelahan. Akong diin para sa mga duwa pag ko nga mga empleyado, siya sa HR, ako bilang sa ka maestro. Okay. So dira gyud dyan nagsugod basically sa eskwelahan. Paano ka mo nagkita ay nga duha kag paano Sir Romeo, Engineer Romeo nagsugod nga ari pangaluyagan kuno si Miss Grace, sir? Siguro si Mary Grace na makasumbat sa nga po na kumpan. Ano siguro bumbuana? Ka-unexpected. Kay, I think first namon nga pag-meet is that time manughatag ko orientation sa mga new employees. And it so happened that Engineer Romeo is one of the new employees na including me. So, ako isa ka staff, actually, ma'am, may nakita ko, di ba ma'am ito guys, sa imo, na, yes, at first admit, no, medyo kadedma lang sa akon that time. So, gi-ignore ko ang gina-mention sa akin na staff. Siguro, nag-start kita on getting to know each other is during that time medyo nagka-problema ako nga sa lakyan. Ito mismo sa school. And since same city, man lang kami ginapunan. So I think in-advise sa ako na why not to try the asking work. Ma'am Grace. Dali lang gid. Ma'am Grace. Okay. Bombo Anthony naga-muffled. Okay. Ma'am Grace, dali lang gid ha. I-plastar naton. Bombo Anthony, muffled siya, no? Sige. Bombo Andrew, palihog ko. Sa isa taguro ka set up. Okay. Sige, dali lang gid. No? Kay, para may baluan, tigil ang ilang love story. Sa isa taguro Bombo Andrew, ka set up. Kay muffled siya. Siguro maagi kita sa pihak. Sa kay Bombo Grace, ara naman si Bombo Gracelyn. Puro ni Grace sila subong. Ang mga kaupdanan natin. Para manami, gid may baluan nato ng love story nanday Engineer Romeo Loud kag Ma'am Grace Ma'am Mary Grace Hamandre. Okay, sige. No. Timakon mo, it started, no, gama-fold siya, Bombo Andrew, so, meaning sa ilain lang ta, sa Viber ta. Kay Bombo Grace. Okay. So it started no sa ni gani pagtawag sa lakyan. Ang bali Ma'am Grace naguba iya sa lakyan no. And then sa tanawon tani karon no. Dira nagsugod ang ilang love story. But matapos ni karon istoryahan ato ng ilang love story, hambal ko na gani. Wala man sang inabalang happy na dayon. Syempre isa-isa ni sa ila. May mga past nga ginatawag. And of course, sa mga kauturan ta, kabalo ko, may mga makarelate gid sini, no? Inabalang may mga previous kang relationship. Sang una, feeling mo, siya na gid niya, no? Siya na gid ni, no? Sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, gali, hindi pa ng tao nga tagna para sa imo, no? Okay, sige. Mingaw ang Valentine's Day, kada mo na gid ang case ang virus, no? No, ay tod ka, Sir Mark. Okay. Sir Mark Tan, no? Mingaw dra ang celebration sang Valentine's Day. Sir Mark, no? Kindly check sang akon nga message sa imo kay basi maka-share ka diri sa amon no sang Valentine's Day dira sa Brunei. Grabe no, may mga areas diri sa aton sa may Pilipinas ti
okay man lang niya. I mean, padayon man na yang aton yung Valentine's Day celebration. But, may mga countries, gid yan, no? Sa aton yung mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, nga why gid ya ang Valentine's Day celebration nato, no? Why sang, ano ni gani, wala sila yung Valentine's Day celebration. Just like hambal ko na gani kayo na sa inyo, dito yan sa Switzerland, no? Sa aton yung mga kauturan. Sige. Check natin again, si Mr. and Mrs. Loud, i-welcome natin ni Engineer Romeo and Ma'am Grace sa liwat. Ma'am Grace, mapadayon kita sa kung paano nag-start ang inyong love story ni Engineer Romeo, ni Sir Romeo. Ma'am Grace. Sige. So, nag-start ang amon nga pagkilalahay is during sa pagka-problema sa ako mismo nga car sa school. So it so happen nga kung mag-commute ko actually budlay gid sa akon from home to school. Okay. So I advise nga sa akon nga immediate head nga, ma'am, what if abi maka-approach ka kay Sir Loud para makaupod sa iyang apartment? Same city, man lang po mga ginapulian. Oo. Pero yung isa ka mo ka lugar, mabatin ko anay, isa ka mo ka lugar, pero yes, hindi ka mo kilalahay. Or kilalahay ka mo? Hindi pa kami kilalahay. Same city kami, but dira pa kami sa school na kilalahay. Diba? Okay, sige. So, nagka-problema ang imo sa lakyan, meaning, layo, halin sa balay mo sa silay, layo pa ya ang imong, medyo layo, no? Pila ka minutes gani sa ginatrabahoan yung duha? Mga 30 minutes. 30 minutes. So, kabudlay, magsagi commute, okay. And then, pagpauli mo na ang ginambalan ka nga, Ma'am Grace, pwede ka to kay Engineer Laudo, basi pwede ka to kasakay, amo na? Actually, the following morning, naku nakasakay sa iya. Through nag-message ko actually. Actually, hesitant, nahuyagig ko, mag-ayo. Kaya nga hindi kami na amo na ka-close, kakilalahay nga duwa. And even sa school, duwa kami gatok that time. Oo. Kung wala ko choice, ma-approach ko sa iya, or else ma-commute ko, ma-serious ko. Okay, Going sa so, ma-approach ko sa iya, and I think dira nagsugod nga getting to know kami nga duwa. Kay ang ako I think ang spare parts nga need na i-replace sa akong car, medyo it will took a month pa mag-abot. Okay. So medyo malawig-lawig ako nga pag-upod sa iya. And siya man mismo naghambal nga okay lang man kung dugay pa. Do something muna. Okay. Kay pwede ya malang kaya malabyan kag maupod ka mo kanto sa school. Actually, hindi siya malabyan kung doon gig kuya ka doon sa house. Okay. Medyo layo sa place iya. So dira ako mamangkot kay Engineer Loud. Sir, pag-approach ka sa imo ni Ma'am Grace, kundi nakita mo na siya, no? Sa school kay HR siya, head, nag-orientation sa inyo. Pag-approach siya sa imo, paano? I mean, mayara ka lang daan na type mo na siya or wala man sa that time? Medyo type naman. Galing siyempre medyo kulbaan. Oo, huya ka pa. Pero anong first mo nga impression sa'yo? Kay siya, wala man niya kaya siya, nagkita ay ka mo, pero wala man wala na sa mind niya. Siguro because sa mga previews man, no? Pero ikaw, yes sir, pagkita mo sa iya, anong imo nga first impression? Ng kaisog. Stricta? Strong ang personality niya. Oo. Do ka strict, kag ka strong sang personality, amo na siya. Wala Engineer Loud nag-cross sa mind mo nga nang pangaliwagan ko ni siya do wala amo na pag una mo kita sa iya. May araman pero ga pangita lang ko blado perfect timing bulaw siguro mo gito ang perfect timing. Nagubang sa lakente si sugod na to sa nabala na mo na number ang sagi siya so ginadadla ko na siya tawagan gabi-gabi na. Okay. Ito na tanan sugod kay kada gabi amo sa ginalaga pero always kami galagaw gabi-gabi nito dito nang sugod
nakapagpangaliag na siya. Wala ko na ginuntatan. Okay. So, pag text siya sa imo, ano dayon nang nagsulod sa paminsaron mo nga abi maupod siya, masakay siya sa imo kay wala siya sa lakyan. Ano dayon nagsulod sa paminsaron mo, Sir Loud? Wala, para mo, tsansa na ni, amo na ni Gorong kinulat ko. Okay, chance na ni. So how long ang courtship nyo nga duha? Ma'am Grace? I think not that too long. I think less than a year. Less than a year. Oo. Not that too long because syempre una bes I mean anong sa mind nyo pareho sa imo Ma'am Grace? Ano sa mind mo nang ara ka sa point sa imo life nga sang during that time sang nakita mo or nagapangaluyag sa imo si Sir si Engineer Loud nga gusto mo na mag settle down. I think for me no need to i-prolong ko bala. Given nga there's a mutual understanding between the two of us. And na kami sa right age nga duwa. And think daw ka na, ito pariyo among direction nga to settle down, na to mag-build na sa among na unya family, do ara sa among nga mindset. That's why hindi sa amon, no need na bala nga palawigon pa ang sa courtship. Okay. So makadto na ta dira. Because sambal ko na ganito yung inyo yung love story, subong syempre happily married kamo, pila ka days or a week, no? A week after your wedding, no? Subong. Kay February 6, February 13 kita subong. So, first Valentine's Day nyo ni nga mag-asawa na gid nga duha. Pero, hambal ko na gani, kamo nga duha, do gintag na gid because may natabo nga mga failed relationships before, no? Unahon tani. Sa imo Ma'am Grace, no? Can you share with us anong mga learnings mo before nga gusto mo i-apply sa subong bala? Nga gusto mo na ma-correct and sa subong ya upod mo na si Sir Romeo, Ma'am Grace? Siguro based sa akong mga experiences man before. Ang gusto ko lang gid i-build gid namon ang trust 100% trust sa isa ka isa. And better na pareho kami ba na direksyon sa amon nga life, and better naman yung sentro gid namon ang Ginoo sa amon nga pagkaon. Unlike before sa akon nga past relationship, given that I have a failed marriage man before. So hindi to nang yung sentro ang Ginoo sa amon pagkaon. Makabalik sila. Unlike now, I think to isang focus namon, same ang amon na direction. Sa imo nga failed nga marriage before, you were how old were you during that time, Ma'am Grace, kang nagpakasal ka? Una. Marrying age naman ko that time. That was I think 27 po that time. 27. Oo. Marrying age na gid na. Oo. Right age naman. Oo. Yes. One kid. Oo. Yes. And abi mo amo na to, di ba? During the time. Abi mo siya na yung forever mo. Syempre amo manggid na, no, kung magpakasal ka. Yes. I thought amo na gito siya, but I know may purpose gali ang Ginoo pagid sa akon. Do I man ko regret nga do I to nag prosper or nagnami ang relationship, kaya may plano nami pagigaling nga plano ang Ginoo sa akon. Nga na-meet ko si si Engineer Romeo, akong husband subong. Pasalamat ko siya sa Ginoo na he really works in mysterious ways. Dami sa iyang pagpapit sa ako. Ma'am Grace, what do you think ang rason nga wala nag-work out ang first marriage mo? Even though you are at the right age, ang imo nga former husband, sakto man naman nga edad, but what do you think because prior to that, di ba,
kamo mga miyembro man kamo sa to sang inchakto ko sang Singles for Christ? I think siguro hindi lagi naging center si God sa amon na. Oo. Kido kalayo sa amon kadua. Okay. Sa Ginoo. Do mo ning ako niya. Oo. I think hindi pa ang love bala, ang trust do may kulang. Oo. Do mo na bala. Sino ang nagkulang during that time? Siya or you think ikaw man? Hindi man ko amo na ka-perfect na wife. Yes. Somehow, I have to assess man. But I think most na nagkulang is sa iya gidya nga side. Sa iya gidya. Oo. Because I forgive so many times before I took that decision na to file annulment. Oo. Yeah. Anong kalawig ang inyong relationship before? As lovers, almost 6 years. As Lawig, no? Couple, I think it's only 2.5 years. Grabe, no? Pero nangin boyfriend-girlfriend ka mo officially for 6 years. Pero sang nag-updanay ka mo sa isa ka balay, dira mo gid makit-an, no? Nga makit-an nyo ang sang isa kag isa. Kumbaga ang tanan generally batasan tanan sa isa kag isa, no, Ma'am Grace? Yes. So, meaning to say, nakasala siya sa imo for so many times, and nag-forgive ka, pero amo lang na, hasta lang sa duha ka tuig ang nakayanan? Yes, move on. Oo. And then, during that time, di ba la, may baby ka mga duha. Sang pagbulagay nyo, Ma'am Grace, syempre, gin-consider mo gid ng baby nyo, no? I mean, may bata ka mga duha eh. I know it's not that easy. Hello? Hello, yes. Hindi mabatian. Hindi ka bate? Okay, sige, dali lang gid. Okay, Ma'am Grace, okay na? Batian mo na ako? Okay na. Oo. Okay. Before ko kantuan man ang love story ni Sir Romeo, so mabal ko na gani, Ma'am Grace, during that time, sang nag-decide ka, nag-abot sa point sang life mo nga tama na, nang naka-forgive na ko for so many times, ang desisyon, ang pag-decide, ano man, ikaw ang nag-walk out or siya man tong nag-walk out sa marriage? It's me. Ako gid nag-decide na hands up na ko. Better na mag-focus na lang ko sa akong na son at sa akong nga career. Sa mindset before, na hindi na uso ang martyr. Oo. I deserve to be happy. That's why I give more focus na sa akong nga career at sa akong nga son. Anong pinaka-deciding point mo? I mean, sa diin ka nagkambal nga, why na ni siya sa life ko? I think sometime though na-fed up na gid ko bala. Napuno na gid ko sa mga lies, mga binutig. And I think nakamba ko self kung ano ay naman ko kumbaga I already nag-forgive na ko, then nagpikit naman, doon mo naglabang buhay. Oo. Napuno na gid ko. Ang inang mga salaya sa imo because may third party. Amo sina? Yes. One of the reason in other na mga vices. Third party and at the same time, may bisyo. Yes. Grabe, no? So, during that time, di kabalo ko, very stable naman na during that time ang imong nga trabaho, di ba? You graduated with the flying colors man, di ba? So, stable imo trabaho. But, anong feeling mo emotionally? Anong nabatyagan mo during that time? Given na ka-strong man abi sa ako na personality, hamba ko siguro sa akong self na I can live without him.
Pwede ko makadakong akong bata alone. But naamo ko na kahambugit. But na-prove ko bisa akong self na even nga kami pangaduha, pwede ko mabuhi ang akong bata with my own capacity siguro. And of course, with the support of my family. Oo. And ang Ginoo sa ako na pagpadako ko sa akong bata. Oo. So, grabe, no? And that was, pila ka years ago na ina, Ma'am Grace? Lawig na siya. Way back, 2008. Oo. And then, after that, sang natabo na, immediately, nag-file ka sang annulment. Yes. I filed annulment. Okay. Diskusyonan ta ng imo annulment, balikan ko na, makatuko kay Sir Romeo. Kung si Ma'am Grace, mayroon siya sang hinatawag nga failed marriage, no? Or broken marriage. Si Sir Romeo, failed relationships. Si Engineer Loud, failed relationships. Because, wala kaya Engineer Loud nakasal, di bala? Wala ko kapakasal. Wala ka kapakasal. And gusto ko na pamangkoton, kay sa subong, no, even, di ba, sa jutay nyo nga, tiyempo, kita ay kamo ni Ma'am Grace, nagpakasal ka mo dayon, nga aman, wala ka nag-commit sa mga previous mo nga mga relationships. Siguro, hindi pa to siguro do right time na ginapanamon, kado wala binistoryan ang about sa kasal. Okay. Nga do ka na, so makita ko siguro sa mga previous relationship ko nga do hindi pa man sila ready. Okay. Sa amo na, so siguro amo na guro sa isa sa mga hindi naging successful, no? Kagdo hindi pa mga siguro ready, kagdo wala bisa siguro ang Ginoo sa amon. Oo. Nga sa mga duha nga relasyon, so amo ginaguro nga wala gid na work out ang akon nga mga relasyon sa mga previous ko naman. Yeah. Kung si Ma'am Grace has a son, meaning isa, si Sir Romeo or si Engineer Loud has 3 kids. 3 kids, and sa duha mo ka mga previous nga mga relationships. Insakto ako, sir? Yes, Bumbuan. Okay. So, let's talk about sa una to, sa pinaka-first abi nga nagka-baby ka. Your son is how old is he now? Ang una? Ang eldest? 13 years old ang magulang. Teenager na, no? Dako na, teenager na. Nga man why nag-work out? I mean, what happened during that time? Do wala lang do na unexpected. Siguro do na fall out of love, no? Do wala na namo na batsagan ang pan. So amo na siguro nga nauntat mo lang actually kinula man to nag-close. Basta nauntat lang kita nga mo na relasyon. Okay. Nag-untat lang gid siya. Tapos ang ano nyo, ang baby nyo sa imo or sa iya? Actually ara sa iya, no? So gabulig lang gasuporta lang ko sa iya sa mga kinalanon sa bata. Until now? Yes, until now ara sa balay sa mother ko ang si Meg ara sa sila sa amin. Sa imo na or sa balay sang mother sang una mo? Sa mother sa akon. Sa imo na. Nga sa una sa iya custody baby nga naglabot sa imo, sir? Kay sang una ara ko bin naga-abroad ko. So during that time so hindi ko man mapangid matipanan. So amo na nga siya lang ani ang bata. Okay. I ga-abroad for almost 5 to 6 years I think during that time. And then paano na nagkadto sa imo, sir? Ginhatag na sa imong custody sang bata? Hindi lang man namin mentabo siya and then she died. Sa way back. She died? 2 years ago. Pila ka years ago, engineer? 2 or 3 years ago, she already died. 2 years? Hindi. Ano? Maybe 3. 3 years? Oh. I think mga mula nga, basta she died 3 to 4 years ago na siya. Oh, she died because bata pa? Yes, I think mga 30 plus at mga died. Oh, okay. So meaning wala lang gid siya nag-work out. How old were you during that time sang nagka-first ang son mo ani? Pila edad mo, sir? I think 28 years old.
28? So, 28 years old. Oo. Tapos abroad ka. Sa abroad ka trabaho. Yes, pero naka-abroad pa ko yung mga 2012 because during that time, nagpa-Manila, kung kay pagkabata ko na kami, sa ako nga mga subang, nakakita ko ng isa ng mga karelasyon naman. Oo. Balimin, amo na mother naman sang duwa ka bata. Okay. So, ang una mo, pila lang ka years inyong nga relasyon, sir? Yung siguro mga 2 years or 2 years. Oo. mga 2 years. After that, here comes another girl nga nangin ka relasyon mo. And then you have 2 kids. 2 kids, yes. How young, how old is ang magulang sina? I think 12 and 10 years old. 12 and 10. Okay. So, paano, sir? Nagkaduha ka baby and then during that time, abroad ka, diba? During that time, sang ka mo? Abroad ka. So, paano man siya, sir, nga wala siya sa gihapon nag-workout? Siguro, no? Do kabudlay ka, actually ka, damo challenges ang long distance relationship sa ang mga duwa, no? Do permilang ga inaway, damo mga hindi namin na mga hambalanon sa isa kagisa. So siguro nga do wala siguro na kag hindi na compatible kami sa isa kagisa, no? Kaya siguro siya hindi mo sa siguro asa already na maging settle down, and then ako siguro that time di pa man ready, so that's why mo na siguro natabang. May cheating nga natabo, sir, sa ikaduha mo? Nang wala na ko idea kung ano ang natabo, basta gulpi lang nadulaan kami communication sa isa kag isa. So siguro nakarelasyon sa ako, nakarelasyon man. Amo nang natabo lang gid na pagkabalo ko lang gid mo kay isang araw ako sa abroad, medyo hindi na gid mayo nga mga duwa nga relasyon, no? Kag nadula ng communication namong sa isa kag isa. Do communicate na lang mga kabataan na lang. Oo. Ang long distance relationship ka very challenging, no, Engineer Loud? Yes. Oo, especially kung wala hindi man ka mo kasado, amo na. So do amo na siya bala ka, do ka easy lang magbinulagay, do amo sina, no? Oo. Pero pero Engineer Loud, ano man, grabe man sa imo nga part ang heartaches. Syempre, ang lalaki bala kung paano sa sining mga failed mga relationships, ara gid ng heartaches ang ginatawag nga nag-abot man sa point nga tamad na ko mangita ng mga sawa or sa mind mo mga sawa gid ko. Bali niya heartache galing ako doon, hindi lang wala makita sa akon nga pagkatao nga gamo na, pero wala ko nang ginadibdib, no, kay ginapaminsan ko may kabataan pang gasalig para sa ako, no, kag siyempre gusto ko na mga sawa pa. So siguro sa among mga time sa mga nakarelasyon ko doon, hindi pa gid sila guro gid ang right gid nga person para sa ako. So that's why nagpanay sa career sa mga bata lang. Kay mabatyagan mo man, sir, no, kung amo na ning tawo nga para sa imo or do ka nabaw, ano na tawag, hindi siya amo na bala kadalom ang imo nga nabatyagan, no, Engineer Loud? Yes, so agdo sa obdalan yung permi ka kung ano ang direksyon mo, siyempre mo lang ginawulat kung man lang maging sa lang ibang direksyon sa pangabuhi. Kaya sa mo nga time wala na batyagan o nakita siya, okay lang Japon. Kung muna siguro nga makambal kung ba siguro need pagig enough time galing amo to natabo wala na gid chimpo, and then nagubang relasyon naman. Oo. Grabe man, no. Anyway, going back kay Ma'am Grace. Ma'am Grace, kabalo ko ang pag-file sang annulment. Hindi amo na kahapos, no. It takes nga syempre courage mo man, ikaduha magastos man. But nga nanindugan ka nga mag-file sang annulment to end na gidya sang marriage. Ma'am Grace. I think one of the reason yung gusto ko mag-file annulment, gusto ko maging legal para tanan kumuha. Kay hindi mo ko namian mag-enter in new relationship na hindi pa ko yung legally separated, I mean, for ano. That's why
even though medyo mahal mag-file annulment, Oo. takes time, money, and effort, but impulsige ko sa pag-file annulment. I filed way back 2008, and during sa amo na nga time, ang judge nga naghandog sa amon nga case, napatay pa. That's why naglawig pagid ang pagdesisyon sa akong annulment. And I think ang annulment ko nag-grant way back 2016. Lawig. Budget from 8, 2016 nag-grant ang akong nga annulment. Dugay-dugay, ma'am, no? As in, no? Lawig-lawig. Yes. You waited that long. 2008 to 2016. And during that time, I need to file pag-get church annulment. Galing kay, wala ko right after the decision, so 2016, wala ko na yun yung nag-file annulment. Siguro, ang gina-consider ko sa akong nasan, malain kami apelyado. And given man time, wala pa man ko plan to remarry. That's why nag-file lagi ko yung church annulment sa time sa kami na ni Engineer Romeo. Way back 2020. 2020 ko nag-file. And at 2021, ko gali nag-file last year. And I thought gani lawig pag hindi ang church. But we're thankful na it took lang 5 months, I think, nagwa ang decision sa church. Grabe, no? Syempre, before kay Engineer Loud, kundi naka-file ka naman annulment, nag-grant sa 2016. May mga nag-attempt pa, may mga nagsulod pa. Pero, wala ka nag-file until nga nakitaan mo si Engineer Loud. Because anong rason? I mean, Ma'am Grace, nabatyagan mo sa self mo nga hindi man ni silang right nga tawo sa akon. Pagkita mo kay Engineer Loud, siya na gid ni, doon mo na? Yes, tumuan. Siguro that time, yes, may mga nag-attempt, no? Though hindi ko pa, mabatyagan mo man na eh. Kung mo na gid na siya. That's why, dala ko gyapon ng family name sa akong ex-husband. Wala gid ko nag-file church annulment pa. Ano, grabe, no? Last year, one of the reason no I pagin is wala pa man ko plan to remarry and hindi pa ko gusto nga mag-different among family name sa akong na anak. Gani, no? Gina-consider mo gid gyapon sa imo nga mga ano, no? Nga ang imo bata and ang agony, ang tanan bala nga the fact nga ikaw isa tapos nang wala ka upod pagpadako sa iya. Grabe, no? Ano man ang imo nabatyagan sang wala pa sa life mo si Engineer Loud, Ma'am Grace? I think there's something missing. Sang wala pa siya nag-abot sa akon nga life. Siguro hindi ko man na ma-feel ang emptiness or missing part. Ito would more focus dito sa akon na son and sa akon nga life. Gani. Pero kung ikaw lang isa, may ma-feel ka gid na nga emptiness, no? Nga maabot ang time tani nga may tawo ka man. Amo man gid kita sina, no? Maagwi gid na sa ato ng tanan nga may tawo gid siya nga mag-take care. Luwas, of course, may bata ta, no? Pero may tawo gid siya nga nang forever mo gid siya di ba, Ma'am Grace? Yes. Paano mo nahambal nga si Sir Loud sa nakita mo siya nag-updanay? Di ba ang first mo yung impression kay nag-orientation ka sa ila bilang HR head? Wala man niya, pagkita mo sa iya, wala ka attraction? Wala. Maahamba ko siya kay first nga pag-introduce or pag-reto sa amon nga duwa sa school. As in, do ka passing na giniya sa akon. Ako actually sa car lang gid, nga nakaupod ko siya pag nakilala. Almost every day. Iti nagasakay ko siya from morning and magpuli. Sa afternoon, dungan ba kami nagpuli. Okay. And after puli, kis aga dine out kami. Yating tunog diya nga stage. Kung si Engineer Loud pagkita iya sa imo, do may something na siya nga nabatyagan nga, do type ko ni. Ikaw do wala lang, do ka passing because, anong sa mind mo? I mean, because man sa mga
mga na-entertainar mo man prior to him nga do wala man nag-workout. Do mo na? Siguro during that time, ang pagsulod ko sa sinanga school, ang akong focus is work eh. Okay. So wala, naglabot, wagi ko di nanungdong nga, sige, ma-transfer ko di institution, ma-transfer ko di employer, kaya gusto ko mangita pa man doon, duwagi ko na, wala. Duwagi ko mindset ko. Okay. Kaya work lang ako nga focus. Though hindi ko lang na-realize, I need to be open magaling. Kaya nag-close man ako nga doors. Heart or mind nga area. Given some experiences ko man eh. Kaya, may mga fear man, di base basi complicated. Basi malampuan man ko, daw mo na vlog. So it so happen, nga single gid siya. Yes. Even with kids, but it's a matter of acceptance man. Correct. Ako siguro kay Sir Engineer Lau is as a whole na I accepted him wholeheartedly. Upod na with kids eh. Why man ito issue sa akon nila. Because he makes me feel man na accepted naman akong son. Correct. Kaya napalang man. Yes. Ang acceptance is very, very important, no, sa relationship. Kaya hambal ko na gani, may similarity, gid ka mo eh, may again sa pares na sa imo, nag-abot sa point nga sa nakita mo, si Engineer Lau, wala na mag-entertain sa mind mo, maski ginareto ka mo, tungod nga after your marriage, may mga complicated relationships. Insakto na, Ma'am Grace. Pardon, bumuan. Hambal ko, nag-abot sa point nga sa nakitaan mo si Engineer Loud, wala naman lang siya nag-entertain sa mind mo nga, di pa manahon ko ni siya, or something like that. Because, after your marriage, syempre sa gusto mo matabo nga, gusto mo man mag-settle down, makakita ka sa insakto nga lalaki, may mga complicated man nga nag-arise nga mga situation. Insakto yes. Na, Ma'am Grace. Yes, bumuan. Kag feeling mo during that time, tani siya na ni galing kay kakomplikado amo sina paano mo na gin-deal kag paano na siya naka-apekto sa imo? Actually ka-affect man siya no sa akon nga pag-decide man to open myself kay Engineer Loud kay tungod amo na may mga fear pagid ko that time nga basi mag-commit ko sa sininga tao basi ang failed relationship pala. But somehow na-overcome ko and ako hindi pa ngamuyuan kung hindi pumbuan. Or kung naghimo desisyon, kaya i-consider ko si Engineer Loud. I-consider ba open ko akong self a new relationship na for lifetime na eh. Oo. So, nag-getting to know each other stage ka mo nga duha. Engineer Loud, syempre may impression ka kay Ma'am Grace nga, ka-strong sang personality, pero daw type mo. Amo gid na, diba? Amo na sa mind mo, kaya hindi mo man siya pamangalayagan kung hindi mo siya type, insakto, Engineer Loud. Yes. Meaning ara na. Pag text niya sa imo rin ka sa chance na ni, diba? So, meaning type mo siya. Pero luwas sina, sang nag-getting to know each other stage na kamo, sakay na kamo sa imo salakyan, kay sugat dulong mo siya, tungod guba iya salakyan. Paano ka na-attract sa iya? I mean, sang nakita na getting to know each other kamo, anong nanamian mo sa iya? Nga nagdalmanay, nagita inyong relasyon, kag nagpakasal ka mo? Siguro, no, sa pirmi ng almost everyday big istoryanay kami, kag sa pagi sa pag-istoryanay namon sa nakilala namon ng isa kag isa, bala namon nga kung ano gibla ang direksyon namon sa pangabot ginasya na namon nga duha mo na dapat amo ni monta na muna no. Usually wala pa na siya kabalo ko yan ang kasyong na siya nga nugdan na nga daan niya kay pero may gawpod nga duha. So katapusan nga do naging okay naman ang tanan, no? Do nagchindanay naman gid kami. So amo na siguro natabo, doon nag-magic na namin. Naging blessing. Ginapangamuyuan na namon permi nga sa simbahan, permi kami gapero nga
tani ng maglaskin nga mo nga relationship nga muna dapat din kwanto naman nga duwa nga dapat aragin ang ginusap amo gito sa mga duwa. Engineer Loud, anong wala mo nakitaan? Syempre kay siya ginpakaslan mo, meaning may nakitaan ka sa iya nga missing na siya sa mga past relationships mo. What's with her? Isog. Hindi, nang actually kwan siya. Nang do family-oriented bulaw. May direksyon. May muna anak direksyon. Kag isa kami kawa kwan ginatahap nga alagyan nga para sa among ginangawon nga katwan. So, kabalo magplastar do amo na siya, sir. May direksyon amo na. Nga sa mga previews mo do wala lang to, do kat chill lang man do wala lang. Do nga raman pero lain ni be kay do ari do mi ang pagpalangga ginibi ginatawag do lain ginibi na batsagan ko sang nakita ko siya. So una pa lang nga sa sang time maging gaan kami gaan ako opportunity nga mag-upod kami nga duwa kag maka-start na ko istorya. So dito gid nga tanan. Okay. How about you, Ma'am Grace? Kasi syempre, pareho kay Engineer Loud, wala ka man niya na-attract sa iya. Kumbaga, wala ka man niya na love at first sight, di ba? Pero sang nag-getting to know each other stage na kamo, Sara, sa salakyan, anong na-impress? Paano niya ka na-pa-impress? Siguro for being open. Why siya nahuya mag-share sa iya nga past, especially sa iya nga kids. Ang nanging siya, ang honesty daw. Makita ko, mapil ko ang sincerity niya. Sincerity. Every istorya sa akon. Wala tago-tago, bubuhan. Ang mananamian ko, that's why siya, nag-risk man siya to tell me everything about his past. Kaya siya guys, bahala na, ihambal ako ng tanan-tanan sa akon. So it's up to me kung paano ko na siya i-accept, kung batunon ko bala siya despite sa iya nga mga past life, nga past experiences, kumamo na very open, di siya binubuan, very honest. Okay, number one, hindi ko binanamiyan sa katao nga butigon. Na-experience. Kumbaga na-experience mo na before. Fed up ka na sina. Na kanami, pero behind the leg, kadamo siya kinatago sa akwan. Like, sa gasugod, as in all out, yung tanan, bahala na kuno nga kuma-turn off ko sa iya nga past experiences. Bahala na kuno kung ma-turn off ko kato, may bata na siya. Ito mo na balabungan. But, despite sa mga amusin na niya, ginapang-share, the more pagid siguro dito na development. Ang feeling na ginatawag. Okay, mumala lang ginapangita ko sa isa ka person na sincerity niya ba na? Kag iya intention sa ako naman. Kumbaga, ginlatag nyo na ang barahan nyo sa isa kag isa. And kanami, sang pagsugod sang relationship nyo, no? Wala tago-tago. You have your own past. Engineer Loud has his own past also nga mga relationships. Ginlatag na natanan nga baraha. So, at least along the way, no, acceptance na lang gid dyan, no, Ma'am Grace? Yes. And, syempre, you have a son, nakita mo, isa man na sa consider mo nga kung paano niya man palanggaon nga ang nag-workout man ang imo nga bata. Yes, bumuan. I think, kalapit sang buot sang bata ko sa Engineer Loud. Given nga teacher ya pa ni sa school. Teacher. Ako niya sir pa na Japan niya panawag. Until now? Until now? Sir pa niya. Na correct. Sir. Sa Japan niya panawag. Kay teacher. Thankful ko kay kanami sa iya nga pag-accept, pag-treat sa ako nga bata, nga bata naman. Actually, isa ganito maselos na ko, kay ang need sa akong bata, wala naghambal sa akong, ba't sa iya na? Tumuan. Sa iya na. Oo nga, kung need ko nga muli, ulihin ako nagkakabalo. Kaya mas comfortable akong bata sa iya. Sa engineering. Nga,
not as that comfortable sa imo nga mga of course aside sa former husband sa imo nga mga past relationships. Diri mo nakitaan nga do ka komportable gining bata kunin sa ginpamana ko subong. Yes. Even ako ng mother. Mas close sila gani, hamba gani sa akong mother, siya ako na yung bata, hindi ako. Okay. So, I know, syempre, no, you love each other, pero given bala nga si Sir Loud has his 3 kids, you have 1 kid, but hindi ni siya mangin upang, kumbaga, hindi nga mangin komplikado nga for you to build a happy home. Ma'am Grace? Yes. Oo. So meaning, part kinitanan ang mga kids nga isang inyo plan man. Kaya syempre may mga viewers kita, mga listeners kita, nga makarelate man sa inyo nga istorya. Paano na? I mean, paano ang compromise? Paano nyo na ma-work out? I'm sure hindi amo na kahapos, no? That's why iban man gani. Do medyo budlayan sila sa situation. Pero kamo nga duha, anong sekreto dira? You think? Actually, number 1, acceptance. The compromise na actually, especially for the kids, no? As of the moment, hindi pa namo nangupod ang 3 kids. Tungod, may mga plans kami nga duwang. Pati amon di siya plano is mabuugin kami as a one family with the kids. Gina-workout namon in ang plan. Kaya maupod namon ang mga bata. With us. So, hopefully, no, ma-realize, ma-materialize na nga plano. Kaya syempre, for you to build just a happy home. Pero, what do you think, para, again, sa mga listeners naton, acceptance, amo na, ang sekreto, pag sang inyo, gidya nga pag-updanay, subong, anong mga realization nyo after marriage, no? 7, hambal ko na gani, after a week, no, of being married, kamusta mo? Anong mga realization nyo? Anong mga nahibaluan nyo sa isa kag isa pagit? I think, given that life is short, I think we need to enjoy every day together with our kids. Amo ng amon. We need to spend more time with sa amon nga family. Pud sa amon na sa mga bata. Sir Engineer Loud, may dugang ka? Ano ang mga pag-usapan? Siguro ang ako na mo hasta subong do ginapan ko siya po nga duga pangalayag lang para wala lang pagbagya kung paglantaw siya. Tapos ang wedding na on do mintin ko lang ityapon nga amo na nagyapon plagga ko siya, ginakuha naman siya, ginaservisyohan niya, muna na nagyapon lang ginapag siya. So, amo ning pinaka-first nyo nga Valentine's Day tomorrow as a married couple. Yes, tomorrow. Ano lang, no? Yes. And then, sang last February, kamo na to nga duwa, no? Yes, one. First Valentine's nyo man as ni gani pagtawag, as boyfriend, girlfriend. Yes. Dasig lang, no? And then, nagpakasal ka mo nga duwa. Grabe, no? Yung sakto, ginang inyo hashtag nga, true love waits, nga makitaan mong para sa imo. Yan, hindi na, yung palawigay pa. Pakasal dayon, yung sakto na. Amo ginanataw mo sa among grupo. Oo, dasig lang, no? Anyway, before we end, kagapasalamat kami for sharing your love story to us, no? Anong mensahe niyo sa isa kag isa? Sinong mauna? Ma'am Grace or si Engineer Loud? Anong inyong mensahe? Message sa isa kag isa. Sa mga viewers. Message niyo, Anay, sa isa kag isa, and after that, sa mga viewers. Message mo. Nagbaw lang kami gyapon. Oo. After a week, no? Anong mensahe niyo? Ma'am Grace?
Ikaw na lang. Siya ako na mauna. Sige. Sige, Engineer Loud, go ahead, please. Message niya sa Ng loves, sinanong ang matabuan ako dyan para sa bataan. Pilit mo tayo magdamong kabataan. Sige, through like sa amo niya gin, ang vow namon last week, for better or for worse, in sickness and in health, in good health. So that was part of the time. Yes. I'll always be here for you, no matter what happened, together with our children. Okay, kanami, no? Ara gyang acceptance and of course, anong tips nyo sa somehow do pulo pareho inagyan sa inyo sa kabuhi, no, mga past relationships na nakitaan mo ang tawo nga para gid gali sa imo sa unexpected pa nga time, no? Anong inyo mensahe sa aton nga mga viewers, especially ma Valentine's Day kita tomorrow? Engineer Loud? Siguro hindi lang siguro mag-rush no sa usually kung magpakasal ka, it's really a decision so it doesn't mean kung palangga mo mapakasal ka mo dayon no? Dapat desisyonan niyo nga duwa ang ina nga butang because it is sagrado na diyan sa kasal. So dapat desisyonan niyo ginamaya nga duwa bago ka mo sulod sa mo na nga sakramento. Okay. Ma'am Grace. I think those nga pareho masamon nga age, no? In nagalong sa ginatawag nga lifetime partner, please be patient na to wait because in God's perfect time, that person will come. And ang amon hashtag, really, true love waits. Okay, that's right. True love waits. No? So, amo na mga take-away natin subong nga hindi ka dapat magdali. Ang Ginoo may hatag gid nga tawo nga para sa imo. Kag mabatyagan mo man sa kaugalingon mo para sa inyo nga duwa. Previously do ka may mga emptiness, no, may mga do hindi pa ni siya amo. Gali kamo gid jang gintagna sa Ginoo para sa kaisa kag isa. Anyway, thank you so much Engineer, no? Mr. and Mrs. Romeo Loud. Thank you so much for your time. Naginhatag sa amon diri sa Bombo Radio Bacolod. God bless you. God bless your marriage. Salamat gid. Thank you. Thank you, Bubuan. Salamat. So there you have it, mga kabiyanan, si Engineer Romeo Loud and Ma'am Mary Grace Hamandre Loud, no? Sa ilaman nga love story. Bombo Anthony, no? So amo na kanya-kanya kita nga mga love story. May mga pains man before para sa ila, no? May mga previous or past relationships, but today nakita nilang isa kag isa sa mga unexpected pa nga mga moments sa ila lives. So amo man na take away naton para sa aton yung mga viewers ba isubong feeling mo nano ni mando ka bingkong sakon how pero maabot ang time, no? Basta in God's perfect time hambal gani ni Ma'am Grace makit-an mo gid ang para sa imo. Sakto na? No. Gi-agree ka mo dira sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, ma-pause kita iya mga kaibanan, no? For a while, pag ahay daw sini lang ang ila story, pero true gid ya. That kind of love exists. Tsakto na, diba, Sir Vito? Sige, mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga pala tuntunan, dugang pagin naton nga, tipiko nga aton nga discussion Andre, sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tip sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Bas!
minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo before kita magpadulong sa aton nga topiko sa nagapatay nga programa ang Good Morning Philippines. Meron kita na isang isa ka breaking news. Bombo Breaking News. Update ni sa ginasiling ambush no ito nga nagluntad mismo sa Banwas ang Binalbagan. So this time ato nga dugangan mga impormasyon no sa patrol sa kaupod man mismo kay Bombolyani Zelminardo. Bombolyani, good morning. Yes, Bombo Andro, no? Update kita diri sa initial kay inang information nga mayara nagluntad nga ambush dito sa may sitio Candidados, Barangay Biao sa may Banwasa nga Binalbagan. Kung sa diin na Bombo Andro, prior sinisang natabo nga pang-ambush no mayara reported alleged nga may nasakwan nga patay nga lawas dira sa may sitio nursery Barangay Biao, Binalbagan. So amoy na nagpadulong ang Binalbagan PNP para magresponde kon tani no pagkalabot dira nila sa may Candidados, Barangay Biao, dito na nagaluntad ini ang paglupok Bombo Andro sa gina-alleged IED, no? Kung sa diin, amo ini ang gintunaan sa nga casualty o kon injured ang 3 ka pulis nga gindala na sa Binalbagan Infirmary, Bombo Andro. Kung sa diin ang isa sa ila may open na fracture sa nawala sini nga kamot o konabot ko na Bombo Andro. Kag may isa ka bata nga nasa labat which is a minor lang man ang nadaktan sini Bombo Andro nga pila. So subong nga Bombo Andro kadamo na dito sa nga dagtaklad nga may katapo sa nga Philippine National Police no. So may nakuha man kita nga information nga ang hinigara na PNP nagapadulong man dito for augmentation man na siguro Bombo Andro. Okay, so as of now Bombolyani at hindi pa gini naton matuad kung may nagtaliwan no. As of now hindi pa ni naton ma-finalize. As of now, ang mga informations dira no ginamat-amat pa ni tipon man sa mga kapulisan. But Bombolyani, nag-mention sila nga may hot pursuit gini mismo sa mga gina-allege nga nag-ambush Bombolyani. Bombo Andro, so wala pagid no sa nga confirmation dito kay nagapaking angot man kita kay do kabudlay ginisang signal dito sa may Barangay Biao. Pero tingwaan nato na Bombo Andro kung naga-hot pursuit so may posibilidad nga may ara kay do kadamo na kuno sa nga kapulisan nga adto dito. So makita nato na Bombo Andro ini ang isabla ka cellphone man sang katapo sang pulis na mainagyan ini sa nga bala which is wasak gid no kan madamo sa nga bala o kan armas luthang kagabala nga nakita dito sa may crime scene mismo Bombo Andro which is hindi pa ma-identify kung ano ini klase no nga cartridges ang na-recover sa area Bombo Andro. Okay, so which means ni ti mga unidentified pa nga mga kaliber sa armas ang gingamit. But as of now Bombolyani hindi pa ni siya ma-mention gid kung pila gini ang sa likod sa sining pag-ambush. Yes, correct kita Bombo Andro no subong ang katapo sa nga kapulisan so hindi pa gid makahatag pahayag subong kay tido medyo masako. So, pero tinguhaan man naton nga makadugang kita kuha impormasyon tuhoy sa ambush incident sinilang gid nga aga Bombo Andro. Okay, sige no. Tiban tayo tana no for our update na nahanungod sa sining latest ambush. Sige Bombolyani, salamat gid. Yes, sa Bombo Andrew para sa Bombo Breaking News, ini si Bombolyani Zelminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Madamong salamat kay Bombolyani Zelminardo no sa patrol kagang nagdulong sa aton sang dugang lagi nga detalye. Tuhoy sa nasiling ning ambush. No, dito nga nagluntad mismo sa Banwasa nga Binalbagan. Di pa ni ma-mentionar mga kabombo kung sino ni ang sa likod sang ambush no kay may mga ginaaligar nga membro sang makawalang grupong NPA ang sa likod sang sining nga pagpang-ambush no. So let's hope nga ang aton tong mga kapulisan no wala sang may madulaan sang kabuhi no o kon may magtaliwan kay subong dito mga nabato naton tong mga informations no nga mga detalye nga nagikan dito mismo sa Banwas sa Binalbagan nga mostly mga ano pa lang gid no hindi pa gid mga patal ang mga kapilasan no. We're hoping nga nga dra lang gid kuto bala ang damage nga gituga sa sining ambush. Sige no, so time check 38 minutos na nakaligad sa taknang alas sa 10 ang aga. So mga kabombo no padulungan na nato ng aton nga mga bisita sining aga no sa aton nga mga from DSWD Region 6 no. So this time, no, ato man makaupod sila ni Sir Jude, no, kaga ni Mama Therese, no, ang pila ni ka mga personnel mismo sa DSWD Region 6. So, rin sa pilayak na linya, no? Good morning mga mom and sir. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod yung subong si Bombo Andrew.
Yes, hello, good morning, Bambo Andrew. Yes, ma'am. Good morning. Ma'am Therese, no? Ma'am Therese and Sir Rainer Jude, no? Welcome diri liwat sa Bombo Radyo. Kamusta? May nga sa inyo? Mayong aga, Bambo and good morning Yes, gid no ma'am. sa tanan nga tumalanaw kag nagapamati sa Bambo Radyo. Okay. So, ang ato mga kaupod subong mga kabombo si Sir Rainer and Ma'am Therese, no? Sir Rainer, good morning, sir. Yes, Bumbo Andro, good morning. Yes, sir. Good morning man sa tanan subong kapamati sa Bumbo Radio. Okay, so no, welcome to liwat sa Bombo Radyo Bacolod. So, ang ining time, salamat sa inyo nga duwa mga pag-upo diri sa amo, no? Kag pakigbahin nyo man kung ano ni experience niyo during the time sa celebration sa 71st anniversary mismo sa DSWD Region 6 and sa inyo ning mga projects, no? Kag we know naman ang isa sa mga pinakasikat nga social media platform nga mo ning TikTok do nag-hit or nag-click idang inyong mga videos dira, no? So but before kita magtutok dira. So mauna ko anay sa kay Sir Rainer bilang social welfare officer, no, sang ang chairperson sang DSWD 71st Founding Anniversary Committee. Sir Jude, paano ninyo ginpreparahan kada ano pa gini pa mga projects nyo during the time, Sir Jude? Good morning, Bumbo Andro Sriwat. Sa ligad nga adlaw na sa February 10, 2022, naghiwat kita sa 71st anniversary sang DSWD nga may tema napapanahon na pagtugon sa suliranin ng taong 2022 kabalikat ng katatagan ng bawat Pilipino. So ang grabe no aton nga preparasyon before sining anniversary kay nabala naman naton nga ang mga damo protocol nga pagasundon. So all throughout sa pagpreparar sa aton nga mga anniversary, ang coordination with different agencies, no, at ang mga stakeholders naton ginsunod naton, especially ang paghiwat, no, ang virtual kag live naton nga ginsunod naton ang 30% capacity. So kagin highlighted to Bumbo Andro sa sining anniversary nga kadamo sa mga programa na ginahatag ng DSW, especially subong no nag-hit kita sa bagyong Odette. Yes. Nga kung sa diin nagapadayon kita panagtag no sa mga family food packs sa mga biktima sa mga kalamidad. Okay. So, Sir Jude, no? Sige, salamat kid, no? May dugang pagkita si Ma'am Therese, no? Si Ma'am Therese Feli Legaste, ang information officer or program subcommittee chairperson sa DSWD 71st Founding Anniversary or Anniversary Committee. Ma'am Therese, no? Ano ang posible pagiging madugang sa mga gin-share man sa ato ni Sir Jude, Ma'am Therese? Yes, Bambo Andrew no, Yes, to add sina the 71st anniversary celebration no was held. It's a week-long activity, no? Wow. So may ara kita from the opening hasta sa aton nga highlights ang aton activity, and as mentioned ni Sir Jude, Yes, nga as much as possible no ang aton nga mga activities nga gin design is ma-follow gid no, nag-follow gid sang minimum health and safety protocols. That's why nagka-come up kami sang lain-lain nga mga activities which are virtual, no, nga hindi naton kinahanglan nga magtilipon gid sang dako, no, nga participants para nga ma-celebrate ang 71st founding anniversary sa DSWD. So we have different activities from day 1, day 2, day 3 as sa aton nga highlight. That's why we also had this TikTok contest, no. We also had ang aton nga photo contest no, kung sa diin nga mga participants nag-send man sang ila nga mga photos na captured especially sa field, no, highlighting sang kabudlay no sa mga services nga ginahatag sa ahensya. And may ara kita dayon nga highlight sang aton nga activities which ang awarding, no, ceremony naging conduct naton sa February 10. Okay. And then since no we need to follow the
protocols, Yes, no, ma'am. we had identified satellite venues sa nagakinalain-lain nga provinces sa Western Visayas. So ang aton nga mga awardees nga ara ya sa Negros, dira Oo. sila sa Negros nga satellite office. Yes, ma'am. And also follow sa aton nga other provinces. And then we had this another venue man with a 30% capacity diri sa Iloilo, which may ara man kita yang mga awardees, and most ang aton nga mga partners, no, especially mga LGUs and the other awardees, ara sila sa mga provincial satellites. Okay, well that's nice, no? So Ma'am Therese, ang inyo ning anniversary, when nga nag-start, Ma'am Therese? For how many days na ganing inyo ning celebration? Actually nag-start kita sang Monday of the same week. Okay. But ang aton gid nga opening is February February 7, 8, 9, and then ang highlight natin is 10. Okay. So Ma'am Therese, regarding dira, no, basi may mga basi si Sir Jude, no, basi makadugang man. But ano ang nga tutukan bi masiling nato bi ma'am nga gin-participate or gin-join bi ang concept nga kinanglan sang social media, especially amo ning TikTok, no naman, no, nga damo gid nag-trend sa TikTok. So Ma'am Therese, no, why updan nyo bisa mo na bing activity man when comes sa pag-ubra ng video sa kada satellite station or satellite office sa DSWD, especially diri sa aton sa Region 6, Ma'am Therese? Yes, Bombo Andrew, no, Yes, ma'am. actually for the social media, since sikat gid yan, no, Correct. trending, especially ang paggamit ng social media, most of us nagatanaw, ang nagascan, nagascroll sang aton nga social media accounts. Yes. And using this, especially, no, social media, through TikTok or Facebook, in posting these videos, no, makita nila, no, kag ma-highlight man ang mga serbisyo nga ginhatag sang DSWD. And also, no, since nga of course we cannot conduct no sang activity nga magtilipon, nga ara sila nga magtan-aw gid, we use the social media, no, as a Yes. platform para sa sini nga activities, virtual activities. Okay, sige, Ma'am Therese, thank you. Sir Jude, basi may possible ka tabi nga madugang man, no, in related ni sa bago ko lang gid nga na question sa Ma'am Therese, no, when comes sa social media, gingamit nyo gid ang social media, Sir Jude? Yes, Bumbu Andro. Amoy na ganing inang pandemic, no, nga kita maging responsive in our Yes. situation. So aton subong konsepto, amo na nga we exhaust the use of digital platform responsive to the COVID-19 scenario. Kag luwas dira no nga mapakita pagid ang aton nga mga talento sa creativeness, innovativeness ng DSWD amidst the pandemic. Kay naibaluan naton nga anak kita sa una no nga mga aktibidades naton physical, but pwede man gali no naton nga ma-conduct siya virtual, kag ini pa no nga maka-invite sa mga audience kag mas mapakita pagid kung ano ang mga ginhimuan sa DSWD as part no nga in the pursuit of general welfare of the public. Okay, well that's so nice, no. Sir Jude, about subong ang inyo ning anniversary, actually do may mga ano kamo na may mga programs pagid kamo nga nakahatag kamo bisang bulig to the community because of this anniversary, Sir Jude and Ma'am Therese. Miara. Hello. Yes, Sir Jude. Okay. Yeah, Sir Jude. Hello, Sir Jude. Okay. Basi Sir Jude, no, because of this inyo ning celebration sa anniversary, do may mga masiling nato do may mga beneficiaries man kamo for this anniversary nga mga community nga napilian nyo lang nga pwede nyo o kung nga ginbuligan nyo during the time sa celebration sa anniversary sa DSWD, Sir Jude. Okay. Thank you po, Andros. Yes, so sir. far no with regard to the anniversary, we focus no on more on recognizing our partner LGUs, no, aton nga mga stakeholders kay tungod no sa pag-implementar naton sa kinalain-lain nga mga social welfare programs and services, kinahanglan man naton i-recognize ang mga kontribusyon
sa aton nga mga partner LGUs, non-government organizations naton, kag civil society organizations naton as part nga mas ma-motivate sila, mas ma-inspire pagid sila sa pag-implementar sang tudo sa social welfare programs and services. Okay. So, mayo gid. Ma'am Therese, no, basi may possible ka nga ma-add up man. Ma'am Therese. Yes, no, Bombo Andrew, ang services yan, programs ni DSWD continues, no, from womb to tomb, no. So, DSWD, ara kita gid yan, no, to help our community, especially ang mga nagakinahanglan, no, especially this time of pandemic, and we assist, no, our local government units, especially if they need, no, sang augmentation towards providing assistance sa aton nga communities. So Sir Jude, no, to highlight no sa ginhambal ni Sir Jude, yes, we actually gave, no, sang ang recognition sa aton nga mga partners, no, nga kabulig gid naton sa paghatag sa sini nga mga serbisyo. So amo na siya, Bambuan. Okay, so we know naman ang DSWD mostly gid yan, no, for the social welfare and development gid yan. Ang inyo gid yang tuyo ya is to help the community, no, kag ma-provide ang need mismo sa community. But with this, Sir Rainier, Sir Jude, no, when it comes to bala, sir, kubalikan ko tong social media, may pila to ka mga satellite office ang nag-participate, sir. And then, if I'm not mistaken lang, sa inyo yung office ang doon nang ibabaw, gid, sa amo nga mga presentation, Sir Jude? Yes, Bubu Andro. So, no, ka satellite venues or offices na nag-participate sini. So, bilog actually nung probinsya sa Western Visayas. Especially aton nga mga SWAD offices, mga extension offices, mga pantawid operations office naton, diras kat nalain-lain nga mga probinsya naton. So nag-participate din sila sa aton nung anniversary, kag especially man sa aton nga mga pa-contest, so activities, highlighting no TikTok kay balaan man naton nga ang TikTok subong grabe gid. Kasikat, no, isa sa kasikat, dumas, no, kung tanaw taga ni Sir Jude, dumas damo pa siya user kaysa sa Facebook subong. Yes, oo. Kay damo nalingaw subong, no, na aton nga mga publiko, mapabata o mapatigulang man Yes. Damo subong ka participate din. Gani, sir. So that's why, no, nga gamiton naton ang opportunity sa paggamit natin sa social media in positive way, no? Right. Positive way naman at balance siya. Sir, so Sir Jude, no, i-question ko lang ni, ano gito gani ang concept sa inyo nga videos sa mga anom ni ka mga nag-participate gani? Ano gid gani ang specific concept gani, sir? So basically, ang isa sa mga mechanics, Bumbu Andro, is related mismo sa aton nga tema sa anniversary, especially ga-highlight no sa katatagan ng bawat Pilipino. We all know nga aton nga mga as Filipinos, no, we are resilient kag steadfast sa pagtubang sa kinalinlain ng mga kalamidad. So isa sila ang konsepto naton, no, makita ang katatagan ng bawat Pilipino. Pag of course sa dira is we don't allow, no, ang mga hindi maayo no nga mga tinaga, mga scenes nga video, kag of course ang limit naton as until 1 minute nung pag-feature sa mga inubrahan or participation nga gapakita nga ang DSWD gahatag serbisyo kag as well as Filipinos ang katatagan naton. Okay. So ano gid, sir, no, sa video to gani, no, ginapakita gid kung ano ang magpatigayon sa service ang DSWD, especially palain-lain madabing nga mga satellite offices. But Sir Jude, no, anong ara sa inyo presentation nga kamo ang nasilingbing napilian, no, o kunang ibabaw sa tanan nga mga video presentation sa nasiling nga social media, Sir Jude? Yes, so the way, no, I interpret the question a while ago is
namunigin pili naton ang TikTok mismo kay since I said earlier no nga amoy isa ini ka masikat nung platform subong. Okay. Oo. Okay, sige, ma'am. Okay, Sir Joe, thank you. Ma-proceed ko Ma'am Teresa. Basi may possible pag siya nga madugang man. Ma'am Teresa, in related sa inyo nga video presentation, no? Ano ni ang mga possible, ano tong mga awards nga nabaton when comes sa inyo nga game present be? O kung nakikilala ang inyo nga video presentation, nga do mas way more interesting than others sa Ma'am Teresa? Yes. Actually, Bombo Andrew, no, ang aton nga TikTok is just isa sa mga activities naton sa week-long naton nga celebration, no? Okay. So, separate ni siya nga award, no, ang ginhatag sa aton nga mga nag-submit sang ilang nga mga TikTok entries. Okay. So, may awarding man ni sila, no, kag may ara man kita pagid nga mga other nga mga may other pagid kita nga mga contest, no, luwas na like the photo contest and then our quiz bee nga may ara man kita nga mga kinalain-lain nga winners, plus sa aton nga highlights is ang awarding naman niya nga natabo is ang pag-recognize naman niya no sa aton nga mga partners, no. May ara kita nga kag aton man nga mga employees no sa DSWD like loyalty awards kag mga best social workers, mga musina, no, mga best program or best division chief, kakinalain-lain pa nga mga awards. And also sa aton man nga mga partners, no, gin-recognize man naton ang ilang support towards the implementation sang mga programs and services sang DSWD. Okay. So mayo no. But Ma'am Therese, no, pwede man na di makadugang man sabat si Sir Jude. So kamusta subong, no, ang ato ning program sa DSWD, especially diri sa region, kay do may pila kamo ka mga projects o kon mga programs nga gigapadayon pa, no, especially isang nagdamlag lang naapektuhan gid ni Typhoon Odette ang pila diri ka mga provinces, no. So Ma'am Therese, kamusta ang inyo subong monitoring man when comes sa pag-distribute man sang posible nga bulig from the DSWD to the community nga apektuhan sang pila ka mga calamities, and as of now, tingnan pa tayo kinigapon pangatubang sa COVID-19 pandemic, Ma'am Therese. Yes, Bombo Andrew, actually, no, our assistance sa mga affected families sang Bagyong Odette continue siya, no, in form of family food packs and also non-food items like mga sleeping kits, hygiene kits, no, mga kitchen kits, no, pati mga tarpaulin or mga laminated na lang pwede na lang mahimo mabubong for the meantime, no, especially sa mga nagubaan gid sang ilang mga panimalay, no. So kaupod naton diri nga nagabulig sa aton hatag man sang augmentation ang aton nga central office or ang aton nga national office, no. And and of course, no, may ara kitaya with the DILG and the DBM, no. We are providing currently the assistance, which is the cash assistance, no, sa aton nga mga severely affected families, no, sang Bagyong Odette. And that is an augmentation, no, sa aton nga local government units niya nga nagakinahanglan gid sang bulig, especially may ara sila nga big number of families nga apektado gid. Okay, sige Ma'am Therese, salamat gid. Sir Jude, no, basi may possible ka trabi nga madugang man in line sa amuning patay nga programs ng DSWD, no, nga aragi kamo mismo sa pagserbisyo sa pumuluyo kay paghatag sang dugang pagiging bulig, especially sa mga napektuhan sa sining nga pandemic kag sang pila ka mga kalamidad nga naglabay man diri sa aton sa Western Visayas, sa Sir Jude. Okay, Bombo Radio, no. So highlighting in mention ni Ms. Therese as part sa role mismo ni DSWD is the resource augmentation. So basically, Bombo Andro, ang primary no nga implementar sa mga social services is the local government unit naton through the local social welfare and development offices. So luwas sa paghatag naton, Bombo Andro, sa augmentation on family food packs is we possibly provide man, no, sa assistance to individual in crisis situation or AX naton, kung especially, no, kung may request for augmentation from our
LGU. Oo. So with that, no, like for example, on the medical for burial assistance, so the DSWD could possibly provide assistance to our survivors, no? Especially the recent naton nga calamity, which is the bagyong Odette. Okay. So as of now, Sir Jude, diri ang lakat sa DSWD Subong, kamo kinadiri ang number 1 gid subong mo nga madangpan sang tawo, no? Kay because nga ang inyong program is for the community kid. But Sir Jude, for how many years ka na gani, sir? Bilang personnel man o na gatrabaho na sa DSWD, sir? Yes, more or less, no, 5 years. DSWD, no, Pila trabaho. pila gani, sir? Sorry, pila? Doon na utod ka kaina? Pila? 5 years? 5 years. 5 years, okay. How about Ma'am Therese? For how many years ka na gani, ma'am? In service, ma'am? Almost 5 years. Almost 5 years, man. So, para sa inyo nga duwa, no, mauna ko na kay Sir Jude. Sir Jude, for the 5 years, no, being DSWD staff, so, kamusta ang inyo man, sir, nga trabaho, no? Siyempre, hindi ka mo mga government employees man, especially sa mga DSWD, kaangay sa inyo, nga do, subong do ka mo ang pinakasako. But, kamusta? Sir Jude, ang inyong kaimtangan subong mga DSWD personnel, kinahanglan nyo man kamustahon mo, no? Kay most of the time, kamo permi ka pangamusta sa community. This time, kamo naman kamustahon, Sir Jude. Yes, thank you, Bumbo Andro, for raising that question, no? So first, mapatyagan mong itawag nga sense of fulfillment in serving the people, especially sa DSWD, no? Kay nag-start kita sa field, no, trabaho sa field work, and Yes, sir. hasta naglapot kita sa regional office. So gapati kita, Bumbo Andro, Yes, sir. na hindi nato ma-deny nga we get tired sometimes. But of course, no, nga makita naton ang mga katawhan na kinahanglan sing bulig. So gagahatag kita sing bulig. So makita no nga that smile, that hope nga ginhatag mo sila is priceless mismo. Correct. So bisan makaapoy kita, Bumbo Andro, Yes, pero mapatyagan nato ang sense of fulfillment nga hindi na mabakal man sing kwarta. Yes. Correct, good. Sige. Sir Jude, salamat, no? Ma'am Therese, no? Maproceed ko sa imo. Same question lang sa kay Sir Jude. How about sa imo yung part, Ma'am Therese, and with your experience for this time? Ma'am Therese. Yes, thank you so much, Bombo Andrew, no? Yes, ma'am. Sa ako niya, no, on my part, actually ang imo nga kumbaga makitaan mo, no, ang ano gani ang kasadya, no, ang nga mabuligan, ang may mga tawo kita nga mga mabuligan, especially no sa mga nagahatag sang ilang mga testimony nga nabuligan sang anuman nga sahi sang programa or serbisyo ni DSWD, nagapamag-an, no, sang kung anuman nga kapoy, no, kung do mahambal mo ba lang nga worth it ang tanan mo nga pulaw, ang tanan mo nga kapoy, no, yeah, human as we are, no, kung ano man ang aton nga, especially sa obra, no, sang isa ka empleyado sa DSWD, no, since nga aton nga serbisyo is madamo siya, no, madamo siya actually, no, as I've mentioned earlier, from home to tomb, no. So may biyahe ka, may travel ka, you go to places, you go to the communities, no. And once nga makitaan mo, no, ang change sa sina nga community because ang inyong serbisyo, yes, manami siya sa pamatyag, no. Madula ang tanan nga kapoy kag mahambal mo sa self mo, no, nga nakaobra ka sang manami. Kag syempre ginapasalamatan nimo nga sa akon mismo ginapasalamatan ko nga ginahatagan kita sang mahal nga Diyos, no, sang strength, no, sang dugang nga kabakod amidst the pandemic, kag sa lain-lain pa nga mga disasters nga nagaabot sa aton, but then we stood still, no, ara kita gihapon, no, nga makabulig pa ka makadugang kita sang serbisyo nga mahatag sa mga tawo nga kinahanglan. Okay, sige, no. So with this, no, ma'am, mauna ko na kay Sir Jude. Sir Jude, ang maminsahe mo na lang gid bino, ang mambal mo na lang gid, Sir Jude, before kita magtakop, no, or mag-end sa interview. Same with Ma'am Therese, no, kag kada isa sa inyo tagaan tama ka mo sang time nga basi may gusto ko mo pasalamatan or may pagatamyawon man
Ma-start ko na kay Sir Jude. Sir Jude. Okay, thank you, Bungbo Andro. Yes, sir. So first, ang mensahe ko with the public, especially in relation man sa pag-celebra natin sa anniversary, is there's always a reason to celebrate amidst the pandemic. Yes, sir. Bisan kabudlay isa sa sitwasyon, so di naton we should not forget to celebrate in a little way. Kag amo na padayon kita nga magserbisyo sa tao, kaya it's because in due time we will be rewarded. Kag kung di man naton makuha ang reward with the people, but we know God is watching over us nga mag-provide man sa aton nga makinahanglanon, mag-reward man sa aton. Kag amo na nga in this pandemic, we should not we should remind ourselves nga padayon kita nga laom, hindi madulaan sang hope, padayon kita sa aton nga pagpangabuhi. So we should not give up, we should not quit, especially in this pandemic. Okay. Sige, Sir Jude, lastly, basi may gusto ko dapat tami, wala ko pasalamatan. Sir Jude. Sige, so first, salamat ka sa Bungbo Radio Yes, sa sir. opportunity mabatian man ang tingog sa DSWD sa mga gapalamati subong madamo ng mga serbisyo hinatag sa DSWD. Of course, second, gapasalamat kita sa DSWD mismo nga for the trust na ginhatag man sa amon nga ipakita ang mga talento namon, ang amon nga mga skills especially in this pandemic. And third, of course, natamyaw ko man aton nga ako mismo nga family, especially dira man sa Negros na the family Lubaton. So they are there siguro pamati man sa Bungbo Radio. And above all, especially in this Sunday, we should not forget to thank the Lord. Okay. Sir Jude. Sir Jude. Hello, sir. Yes. Sir, din gani sir specific sa Negros, sir? Yes. Din gani specific area sa Negros imo yung mga family? Yes, dira gid mismo Bungbo Andro sa municipality of Ilog, Okay. Okay. Actually, damo di Lubaton sa Negros mo. Oo. Oo, sige Sir Jude. Oo. Salamat gid Sir Jude, and proceed ko kay Ma'am Therese. Ma'am Therese, message mo. Yes, una sa tanan, madamo gid nga salamat again Bungbo Radio Bacolod for giving us this opportunity nga mangin guest subong sa inyo to Yes, share ma'am. man sa amon experience in handling sa sini nga programa, especially the 71st anniversary sa DSWD So ang akon una nga mensahe is para sa aton nga mga sa aton nga public, sa aton communities, sa aton nga mga beneficiaries, padayon kita sa pagsunod sa health and safety protocols, para gid ini sa aton, and of course maghalong kita kung mahimo nga magstay kita sa aton nga mga panimalay parang mapahilayo kita sa COVID-19 kay ara lang gid siya gihapon sa palibot. And if may ara kita nga mga kinahanglan or may mga questions kita or gusto mahibal-an updates towards sa mga services and programs ng DSWD, pwede gid kita maka-visit sa amon nga official Facebook page, which is DSWD Western Visayas. So maka-send kita sang message or sa messenger sa sina nga page, or maka-check kita sa mga updates kasi every day we're posting actually updates of different programs and services and the successful stories of our beneficiaries. And also my next message is para sa aton nga mga angels in red vest. Angels in red vest are the people working or employees of the DSWD. So let's continue to be strong, let's continue sa paghatag sang serbisyo, mapagkalingang serbisyo sa aton nga mga communities, and I'm always proud of you, ang ini nga serbisyo nga padayon naton ginahatag sa mga community
in the end, as what mentioned ni Sir Rainier earlier, may magabalik gid sa aton through the blessings ang aton nga Almighty Father. And of course, gusto ko man no nga pasalamatan ang aton nga guidance kag support sang aton nga regional director Director Maria Evelyn Macapobre, and also our assistant regional directors Director Evangeline Felicio and Ma'am Delia Bagulcol for the guidance no all throughout sa pag-provide sa mga services and naton, and also sa pag-conduct naton sa nagakinanlain nga mga activities man no sang DSWD, and to all my colleagues, especially to my DRMD family no nga ara gid no, especially gasuporta kag bakas-bakas no was obra, especially during the Odette times until subong. And to my own family no, the Alcarde Ligaste family, we're from Kalinog and Lambunao, Iloilo. I just would like to say thank you no for all the support sa pag-intindi sa tanan nga mga time no nga wala ako sa mga family gatherings because of the work no, but then ara sila no to support and paghatag sang pagpalangga no. So kag of course no, thank to the Almighty Father for all this strength all throughout no, the DSWD nga trabaho, and sa tanan man no nga ginaobra ko sa akon nga kabuhi. So again no, thank you so much Bombo Andro sa imo no sa kini nga interview. Kag sa aton nga mga tagpalamati no, hopefully nga manami ang aton nga weekend and have a blessed Sunday. Okay, sige. Sir Jude and Ma'am Therese, salamat sa inyo nga tiyempo no, kag padayon na sa inyo ning serbisyo publiko. God bless you. Thank you, Ged. Happy Sunday. Thank you po, Andro. Happy Sunday. Okay, sige no. Mga kabombo, there you have it no, ato ning mga DSWD Regional Office 6 personnel together with Mama Therese Feli Ligaste and Sir Rainier Jude Lubaton. So, ating mga modern day hero ni sila mga kabombo no. So sila ni subong ang pinakasako nga hensya man because nga pila ni calamities and challenges rin nga ginatubang sang pungsod naton. So ari sila no makabig bilang mga frontliners no nga magadulong sang bulig man no sa komunidad no kag masiling naton bing ilaning serbisyo para man sa pumuluyo. So time check, 11 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 sang aga mga kabombo. Wala kita nagatakop pa dira no. May mga interesting stories pa kita in line sa this coming Valentine's Day. So kilalahon din naton ang duwa ni ka mga member no sang LGBTQ+ community. So this time ato sila makaupod dugay-dugay no sila ni Sir Jerome Halbuena kag Sir Chino Ledesma Christopherson. So kilalahon ni sila karon nato no kag i-share man nila sa aton ang ilaning masiling naton nga unique love story. So sa pagbalik dira sang Good Morning Philippines, stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tip sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag one Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, mabalik na sa ato niya nga palagpag pangalagad rigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo kaupod subong nga aga. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Soriria. Diskusyonan dugang Bombo Andrew Yes. sa bahin sang Valentine's Day gyapon Bomboan. No? So this time tayo medyo unique ni siya nga love Unique. story, Yeah. no. So sa iban, sa matas ng iban Bomboan, hindi, no. Mayara iban yang well, very supportive and gina-respeto ganyan Bomboan ng kada isa sa aton. No, pananawan bala naton sa aton nga isig pareho bala. No, kung ano ning outlook naton sa life naton, especially subong Bomboan sa sining nga Valentine's Day, no. So hambal bala nila, love has no limits bala. Oo, Wala has yan no limit. boundaries. Has no boundaries. So love so- is patient, love is kind, it is not boasts, it does not pagid na ang Corinthians Correct, bala correct. Bombo Andrew. Correct, Bomboan. It keeps no record of wrongs. Yes, amo gina, no lang tsakto It ginambal bala always nila. trusts, always hopes, always perseveres. Nah. Love never fails. Yes, correct. Kaya kung saan gani bala Bomboan, ginapapili na sa tatlo, faith, hope, love. So ang nagapangibabaw, that is love, no. So ti Bomboan, istoryahatan ni sila, no. Ari sila subong actually sa Piakalinya. Kilalahon tayo sila, no. Ang ilan nga love story Bomboan, masilin nato nga unique to sang na iban nga mabatian nato nga love Yes. story. Kaya because ang ato nga mga bisita subong Bomboan, they are part, no, of the LGBTQIA+ community, no. So masiling nato same-sex sila, no. Yes. Subong kilalahon naton sila ni Sir Jerome Halbuena kag ni Sir Chino Christopherson from Silay City, Bomboan. Subong arin sila sa piyakan niya kag live dito sa siyudad ng Silay, Bomboan. Good morning, Sir Jerome and Sir Chino. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo niyo subong si Bomboan and Bombo Andrew, and advance happy Valentine's Day sa inyo. Hi, Bomboan. Good morning. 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 Yes, grabe yung mga storyteller ta sa love story subong lunsay mga taga Silay Correct. City. Oo. We're from Bacolod po. Bacolod. Sige from Bacolod. Okay, taga Bacolod di ka mga duwa, sir? Yes po. Okay, And sige. second time ko na dito sa Bombo, ma'am. Okay, when was the first time? The first time is when I got interviewed for the outfit of Rabia Mateo. Come again, sir? The first time is when we had an interview because of our Pearl Barong of Rabia Mateo from Miss Universe. Siya nang nag-design sa mga ano ni Rabia Mateo Bomboan. Isa sa mga designer man, no? Correct. Okay. Remember ten Sir Chino. Yes, so okay, that's why ang imo sa likod, may manikin nga nakakuan. Oo. So, Sir Chino, once again, welcome diri, no, sa Bombo. But Sir Chino and Sir Jerome, Dok, basilig na ito mo interesting maning ilang love story. Kay, for how many years na mo gani, Sir Chino and Sir Jerome in a relationship gani, sir? Malog 15, subong 14 years. Yes, 14 years as of the moment. Ma-15 na kami sa August 18 this year. Kinabog ang ibang relationship. 15 years in the making. Grabe, no? Grabe. Yeah. What's the secret? Since college. Oo, grabe, no? What's the secret? Anong The sikreto? secret is, actually, we believe in opposite attracts. Yes. Kasi I'm more on the vocal, outgoing, and I love socialization. But naman si Jerome naman is quiet, Shy. reserved, shy, and talagang pinilit ko siya. Yung pinilit ko siya Bomboan and Bomboan to have this interview today. Kasi nakuya siya, nakurug-kurug siya. Okay, let's fix the audio. Medyo sorry. muffled siya. Plus tata, sir, ha? Okay lang. Okay, sige, sir. Again? Now. Oh, better. Sige. Better. Yes, better. Kaya kinado medyo muffled siya yung Oo. audio ta. Alright, grabe. So, manog 15 years na ni sila Bombo Andrew. Siyempre, una best,
hindi ni siya syempre kita normal sa ato ng paghigugma, no? Love, pareho lang man na kita tanan, Correct. no? But then, syempre, hindi man na malipod sa inyo nga duwa, sirs, no? Nga sama-sama ta, no? Oo. Sa ibang nga tao, mga Correct. bang nga, pareho na sila lalaki, tapos amo na. Into this kind of relationship. I'm sure, masami, ma-encounter nyo man na, no? Honestly speaking. Doon may mga discrimination, di ba, Buwan, no? Yes, Sir Jerome and Sir Sir Chino. Sometime when we first started, that was 2008, 2009. Yeah, the mga dera. Actually, hindi masyado open gid ang community sa same-sex relationship. But we have like a very strong foundation nga ang family namon niya is open for that kind of relationship. So, though arap natin support ko sang mom ko and supported man siya sang mom niya, the important thing is that you are accepted by your family first and then wala na lang gidya dayon. Wala na lang gidya dayon ang sa palibot mo. Well, hindi kami gid na maibitaran nga i-judge ka because of that. Correct. But ang important lang is we are honest to ourselves and to our family as well. And then the rest is bahala na kamudaya. Correct. So, grabe mo, Mander, no? Importante, una bes, amo ni siguro nga nagdugay gid kamo yang aduha because una bes, ang acceptance ng family is ara na yung madaan. Kamo nga duha, accepted kamo, di ba? Una bes, kamo nga duha, accepted kamo sa inyo tagsa ka pamilya. Di ba, Sir Jerome and Sir Chino? Yes pa. Oo. And then, accepted ka mo nga duha, so sa nabaluan nga, into a relationship, or duha ka mo, meaning in a relationship ka mo nga duha, or naging ka mo nga duha, no? So, accept man nila. Yes. Well, first, sa ako na part, my mom knows about my sexuality, my gender, kabalugid siya. And then sa family niya man, because they're very family oriented man, and they open man sila and they know about Jerome, and dugin pakilala ko man siya tarong sa ako na family na this will be my future partner, and then ipakilala ko sa family niya. Do ka easy lang balahaw basta sa amo na part, as long as you are open with your family and accepted kanila, then you have a good friends lang bala that surrounds you, and you don't accept negativity. Do ka okay man lang, and you cannot please everyone. Hindi mo ma-please ang everyone. So all you need to do is accept and Okay, masugod ta, sir. Aman yung inyong relationship is pila 14 years na. 14. Ma 15 years kamo sa next year. August ni. Sinina? This year. Yes. Okay. Wow, grabe. Happy Bomboan. So, saan o nagsugot? Of course, 14 years ago. But, pila edad nyo during that time? Mabalaan mo na ni Karon Bomboan. Oo. Industry, judgment. Importante, young looking, no? Young looking, yung mga na. 14 Pero nag-start ka 17 years old, Bomboan. Very young. 2007. 7, yeah. Wow. Isipon, ilan na kami man. Mga 18 years old pa lang kami subong. 2007, grabe no? And then a very young age, nagsugod ka mo. Siyempre, i-admit naman na Bomboan, kung teenager, 17 years old, ka very young sa aton ang hindi pa kita mo na ka-mature. Pero paano man niya nga nag-stick ka mo yung nga duha? Ano man, kay first is do ka-friendship lang. Friendship lang. And then, paano nag-last man? Maybe because we trust, kaya pag loyalty. Loyalty and trust, and may ara gidya Bomboan and Bombo Andrew nga mga circumstances nga do kabudlay gid, like for example mga what you call that, mga temptation ara lang ginadaya, but ang amon lang gidya na instill sa mind namon kung
obrahon ko ni si imo sakit man, di ba? So hindi na lang Hindi na mag-obraha. lang. Fair na lang gid Oo. wala na lang gid may ma-hurt. And then we were young before. Ang dream ko is to have a long-lasting relationship. Gintry ko ni sa iya, but amo na siguro to nakaduwa lang ko boyfriend, mapati ka sa hindi bomboan. Nakaano along the way sang kamo nagmay duha pa. Syempre. Ay, grabe no. Siguro Okay. matimingan mo gid na guro ang para sa imo nga ara ba lang to ka okay na ko di sa iya Okay. Amo na bala. Okay, It's okay. Ano kaya bang contentment? Relationship Contento na and siya, no? companionship pala. Okay. Gusto ko na ipamangkot, no? Syempre, ang pareho sa inyong relationship, may ara gid na iyang para si Bombo Andrew, men gid niya. Lalaki gid niya. What I mean, no? Get, yun man ang point ko. But, kamo nga duha is, kung pareho kamo na, sir. Nga. Yes. Okay. We are both colored rainbow. Pareho. Same thought, Amo na, same Bombo, feeling, good sir, no? pareho na, Bombo Andrew, no? Because may ara man na, sir, di ba? Pareho na, may karelasyon ka nga, ikaw yung gay. Oo. Pero ang karelasyon mo, men, Men. gid na May yan. ara Ba, na mo, no? man, lalaki, gid na yan. So, Di ba la, Sir Chino, Sir Jerome, may amo sina? Oo. Yes, may ara ginaya. But ako to gapati gid ko ya nga ang straight nga lalaki will always look for a girl man. Will always remain That's straight. it. That's it. Amo na, Bombo Andrew. Okay. So meaning, butang balon, hindi ka ma-attract sa pareho mo nga lalaki Oo. kung straight ka. Kung straight ka. But there are times gid ya nga may ara gid just straight nga gaka-fall in love man sa LGBTQ. May ara gid na instance nga May instances kasi siya Bomboan. Correct, sir. Straight and then gay nga relationship. Oo. Do work man na siya somehow. Yes, sir. But it's always been a question nga kung ang straight maluyag sa gay, is he considered gay man? Oo. Doon mo na, it remains a question. Kaya tiba si mga bal sila nga, paano ka imo ya malabas? Si why ka lang kabalo nga, hindi ka gali straight. Amo na bala? Why mo lang na-admit sa correct. self mo? Sir Amo na- Chino, Sir Jerome? Why pa bala, Sir Chino and Sir Job, duway niya pa bala na Bomboan? Natukiban? Natukiban bala? Kaya Oo. mismo doon may confusion siya nga nagkakatabo. May Base? tendency na mo, no? Sir Jerome and Sir Chino. Basi amo na nagya tawag to din nga ara na sila sa bisexual. Yeah. Amo na. Correct. May So, tendency inyo yung nga duwaya, kumbaga, sa taguangkan, parang kamusang inyo nga iloy. Oo. Amo na iya nga daan. Yes, daw mo na sila yan. Natawo na nga daan, Sir Jerome and Sir Chino nga, lalaki ka mo ya, pero ang balatsago nyo ya, babayi. Before, when I was in high school, nagka-girlfriend man ko. Nagabot man ko sa point, na-confuse man ko bala Wala somehow. Siya wala, gid ya, girl. Si Kwanya, Straight nga girl. si Sir Jerome ya, as in girl, gid yung feeling niya sa self ya. Nag-confuse, nag-abot ko sa point nga na-confuse ko, but sang college, kaya na ba, kung gidya nga, colorful, gid ya. Pero saglit ka, girl, ano pa, Bombo, curious lang. Hi, mama. Farmer, hello. Sa kay Sir Jerome, Sir Chino, no? Sino gani? Sir Chino. Sir Sa kay Chino, Chino, oo. Sir Chino. Oo. Confused lang ko, sir. Saan na-girlfriend ka? I mean, ano man, gusto mo lang i-try or naluyag ka man gidto? Crush mo man gidto? Crush ko man gid siya. Duwar lang crush ko siya. And then I have this group of boys man nga barkada nga ginasunlog ko na nila pero nga agi asa na dayunan na lang gid yung Nga ginasunlog ka nila, may na-sense sila. Siguro ang akon guro nga hobbies before is sang high school ko be I'm do ka studios kid and I always join a lot of extracurricular activities, dancing, tanan-tanan, and then gaano man ko sang una naga-pageantry man ko sang una, and then I started to appreciate male beauty. So, sang na-girlfriend ka, naglawig siya? I mean, pila ka months or nag-years man? Kangilos, storyahan, pero sige na lang. Kangilos, storyahan. Okay, i-share, Abby, sir. Ano siya, well, ang nag-girlfriend is like 2 months lang.
and it ended up because of maybe because nga do hindi ko siya feel. Oo. Kaduwa. And then ang isa naman niya is to nag-go siya sa more straighter guy. Oh. And then after that, na ko sa studies ko and sa business as Grabe. well. Doon nag-post na ko dira. Kaduha, gijagali ha? Kaduha. Okay. Sige. And we're friends, subong ha, we're friends, Wow. subong. And then can you share an experience? Ah, Okay lang. karami. Okay. Si Sir, ano ya? Si Sir Jerome ya. Sir, ikaw yung wala gidya. Girl ka gidya. Yeah, please first. Wala gid nag sa mind mo nga bi mag-girlfriend man ko kay base maglalaki man ko. May nagsulod. Kaya sa una, itang high school, pero do wala man na to. Crush lang. Kasadya sa ilang nga duha. Anyway, ari na ang inyong love story. Tsakto na do ka mga mag-friends naging sila nga duha. Bomboan. Gani, bomboan. Ang love story niyo, paano nagsugod? Sino na attract una? Sinong nangaluyag una? Mga mo sina Ikaw nagtatapos akong flowers. Well, amo nang natabo. Sa una, may ara na siya. Well, ara na kami sa, siguro matawag na kami nga do millennial lovers. Okay. Ara na sa internet. Internet. There's this online site, sang una, sa for exclusive for LGBTQ. Okay. May ara ko na profile, may ara man siya profile. And then, da kami nag-start chat. Ako na chat. Sino nang una chat? Si Sir. Mabit ko nga mga chinito, mga opa-opa, mga ako na balahaw. Okay. Chat ko sa. And then, nag-meet kami nga daw. Like, nag-meet lang kami because gusto ko ma-meet man ang friends niya, manimo-nimo to. Okay. And then, it lasted like a week lang. A week lang ba lang nga friendship lang. Nagkilalahay ang mga both friends and everything. Okay. Nagkakanto-kanto na sa balay ko dayon. And then, Okay. nakanto ng balay niya. Do wala magid may natabo nga courtship gid somehow. Okay. Nag-intindihan na yun. Intindihan na lang. Kakadto ka lang sa balay ko. Do wala man may natabo gid nga mga gitara-gitara or something chocolate. Pagda. Wala. Okay. So hasta na subong grabe no. Nagsugod na sa amo na. And until now, feeling nyo nga duha, till death do us part ka mo nga duha. Na-instill na sa Oo, kaya sa ulo namon, it's me and you just as two. Kinawala ng time, nagapungko na lang ako. Kis agin na storyahan, namon, madam gapungko kami sa wheelchair. Sa Growing- uya-uya. Sanay ka. Growing old together. Tapos pungga, tadagin hawata, ready, go. Ang muna lang na. Ay, grabe no. Do nakilig man tama mati sa Kasi inyo. yung hambal, yung bomboan yung nga, there is forever. Pasi pala niya, hasta lang kami 20 years, hindi mo ginama-promise to someone ang forever. Mabugin na. We'll May tendency. try our best naman nga maging forever. Yes, i-try nyo, hindi nyo Yeah. pag-ihambal. Oh. Because there is no permanent in this world than change. Diba? So wala, yeah, forever. Work out. I-try nyo maging forever. Ay. So, paano nyo gina-keep ang fire ng between niyo? Siyempre, debla mo na, kaya hindi makamuya mag-last nga duha kung debla. Madam, nagpatong kami uling. So the moment to just range later. Yes, ako na. Kasadya, di sa Actually, ilang ang pala, seriously speaking, ang keep sang amon nga relationship is of course nga do arab lang do mahambal mo nga do naanad na kami lang do permi of the night. Even sa business, we have a coffee shop and we have this couturier atelier. Do si Jerome nag-manage sang finances and I do all the creative stuff. So arab lang do may ara na kami system nga somehow do arab lang do balance sa amon nga duwa. Last time we broke up last time for like a week lang, pero darab lang doon ang gid ko balahaw. Do may kulang. And then doon nagbalik kay naman lang kami do amo na do nagid kami sa do na balance na namon nga do we cannot go without the other one do amo na. So meaning to say,
maski 14 years na kamo, going 15 years this October, along the way, may mga nakadusmo man, may, Yes, may, of course. um, Ara ginaya. sinong nag-cheat? Naging ako. Nag-cheat kami. Ako na Pero nabuhan. na to, like, So, yun yung feeling ko. Ako yung lately lang. Okay. Sinong pinakauna? Si Sir Jerome? Siya. Ay, gwapa siya. Nag-cheat siya kay may ano, nang may na-attract siya nga pareho man sa inyo. Ginambala niya kung i-share mo ginaya. Hindi, ginambalan mo kung abiya, hindi ko serious. Iya. Okay. Like 1 year. Ano, 1 year. Oo. Tapos may ara iban. May ara iban. Pero hindi man gito yung super serious. Gito nga like a month, 1 month. Wala. Oo. Pero nga lang Sir Jerome nga ginapili mo si Sir Chino. I mean, may kita ka to pero balikan mo siya nga aamo na. Ano sa imo heart and mind? Kay dumay kulang busy sa kon bomboan if wala siya. Oo. Do ka awkward kung wala siya sa ano kay usually kung diin siya ara man kung hindi ko kasaho nga wala siya sa tupad ko. As in. Grabe na. Ikaw ya Sir Chino, san o kaya like si Sir Jerome on your first year. Pero ikaw ya, mga san o kaya nga doon nakadusmo mo. Dito lain naman ng type ko, amo na. Bala nila, bala sa inyo, nga relationship, kung magtapa ka mo 7 years, na kamo doon na, duga ka fall out of love, na kamo doon na tapa. Isa, so sa amon nga industry, nga doon may mga temptation, like may mga model, may mga gwapo, kung maupot, syempre, siya, doon ka crush mo man siya, kaya doon natak-ano ko magkaon adobo per me. Doon nag-abot sa amon nga point, pero nothing serious man, pero ara lang ang idea nga ang lust, ang ma-attract ka, it's temporary eh. Ang ginapaminsan ko per me, ang inyong what do you call this? Inupdan nyo bala, and then arabang masayang lang because of that temporary thing, lust, and then ma-attract kasi sa katao, tapos everything will fade through time. So imo naman dahil yung emotional attachment sa person nga na. Bombo Andrew, anong gusto mo pamangkot sa ila? Si Bombo Andrew do medyo na-awkward. Okay, sige, go ahead, Bombo Andrew. Okay. Okay. Well, actually, Bomboan, si Sir Chino, no? Nakilala naman siya before, no? Yes. So, Sir Chino and Sir Jerome, no? But as of now, this coming Valentine's Day. So, kamusta? What's your plan for this coming Valentine's Day, Sir Chino and Sir Jerome? Gift giving na kagabi. Una gift giving na kami kagabi. Wow. Anong gift sa isa kag isa? Kada Valentine's Day gid na, ga-gift giving ka mga duwa. Yeah. Okay. So anong gina-prefer nyo nga i-gift sa iya or amoni or dapat malahalon or what? Last night, ang aring Spanish, do Jesus Christ and Mama Mary nga necklace. Oh. Okay. Natagan ko siya Cartier nga ring. Wow. Grabe ka mga duha, no? Ano sila Bomboan kay nga for how many years nga ang togetherness nila? Yes, ang so every Valentine's Day, doon na nila Bomboan, doon na culture na dala na nila. And then, black through time, doon arab lang sang nag-start kami as like, before kami mag-start business, before mag-grow ang amon business, yes, sir. We were together, yung nga arab lang, halin sang gatulog kami sa gamay-gamay nga room, tapos kami sa may Katrina, tapos may, hasta subong may mga staff na kami, and then may business na sa man ko. Arab lang, you grow together. Yes. Really nice. Grabe. You grow. Yes. Through ano gid ka mo ya? At ano na gani? Through thick and thin, gid sila Through thick and thin. Hinabalang halin sang... Thin siya gapon. Ikaw lang. Through thick and thin gid doon. For richer or for poorer? Poorer, yes. Through sickness and health. Oo, grabe no. Nag-grow gid sila together, meaning halin sang mga bata pa. Correct.
No. Do Pag ano gid naging buwan, successful, do may eh. struggles gid dyan, no? Oo. Do ang experience bala until na reach nila being together. Oo. May business Kay na di ba sila. iban? Kay do mga spices na sa Oo. relationship Correct. nyo nga do kabunting man nga love Hindi love maging love lang perfect per in your relationship if wala sa mga Yes. struggles. Yeah. Kay di ba ang iban, Abe? Ang iban ha, ang iban, may ara na Bombo Andrew nga, ang let's say, like, mga gays, no? Tapos may karelasyon, tapos nila, siya lang niya pakaon sa iya karelasyon. Di ba, sir, may mga amo sina, with ano lang niya, no? You have friends nga amugid na iya nga Oo. ginabalan gid na nga dear, the relationship is supposed to be give and take. Oo. Di ba? And take na iya especially sa amon nga Sakto nga Oo. society. Correct, sir. Dapat if you fall in love with a straight guy, dapat somehow ibuhion niya man ka. Oo. Kaya di ba, Amugid. consider yourself as a girl, dapat may mabaton ka man somehow. Correct, di sir. ba? Oo. That's why, isama niyo sa mga sekreto nyo nga, give and take in your relationship. Tapos nag-grow, gid ka mo ya together. Halin sa, hambal mo na gani, sa gamay nga room, sa subong Yes. niya, may mga staff na kamo. And all, diba? So that's why, isa gid na guro, sir, sa bakod ninyo nga foundation nga duha. Oh. Family gid ya, madam. Family first. And then, amo na dahil Family oriented gid sila bubuan, no? if you keep So, your yeah, amo na. relationship sa inyong family, gid na siya ya. Correct. It. Do kabudlay na. Correct, sir. Oo. Grabe, no? So, kanami, isang, we wish you all the best. Kamu nga duha. Pero ano, gusto ko pa mag-istorya, kitalawin. Limited na itong time. Kaya doon nakilig mo ko sa inyong istorya. Pero, ano man, ang inibalang, paano nyo gina-consider? Ang same-sex marriage, pabor ka mo na. I mean, kung matagal na opportunity, pakasal ka mo nga duha, kung legal sa aton sa Pilipinas. Ako, Hindi man ko. Bakit? Ako, Nga. ano ko be, I find marriage as a sacred Yeah. Yes. na ano nga and women. Do ka siguro Pwede yung relationship but not marriage. relationship pwede but not marriage. No? Okay. It's a sacred thing. Okay, Eh. holistic. Pwede siguro a promise. Promise doka. na promise to you. It's a celebration of love lang be, Love. but not marriage. For me I Yes. respect those our LGBT na nagpakasal. Pwede gina. It's a ano man nga it will strengthen your relationship man, but sa amon with all due respect okay na do Mo lang? mo ang pamilya. Yes. Grabe, no? I mean, chance to celebrate it. Correct. Nga dumakita gid among nga friends, pwede kami like exchange of vows. Oo. And then amo lang na. Pwede na. grabe, no? Bombo Andrew. Yes. Ina ba lang sila yaka? Of course, with all due respect sa mga gusto magpakasal nga pareho sa ila. Correct. Pero silang pagka-Kristiyano, Bombo Andrew. Oo. Kitaan gid sa ila, no? Mm. Nakabalo sila nga sagrado ni. Oo. So, Ang sentimento bubuan sa ginatawag being kasal, grabe. no? Aragid. Yeah. So, Okay, sige. Anyway, Bombo Andrew, siguro hatagan. So, salamat kita una sa pag-share nyo sa story nyo Salamat. sa amon. Sir Thank you, Ged. Jerome, kag si Sir Chino. Pero, on the spot. oo, salamat, Ged. Pero, anong mensahe nyo sa isa kag isa? Sino mauna? Subong. Well, hindi mo ko promise forever, but I will always be here. Sorry lang. I will always be here for you kabalo ka na sa inagay naton. For richer, for poorer, kag in sickness and in health kabalo kag gina kung ano natabo sa aton nga relationship. And basta I will not promise anything, but I will always be here for you kung kita man nga duwa or hindi ka sa uli. Okay. Sir Jerome. Same sa ginagawa mo. Amo na nga, I always here for you lang. Kung ano matabo, amo na ano lang, kung may masala, manggit sa isa, ano lang, pasensyahanay lang. Kay, ang pagpangayo, sorry, pag-accept ng magiging important, love, trust, and loyalty, lagi pinapangayo. Wow. Mga sirs, anong mensahe nyo sa mga viewers natin sa Bombo Andrew, Yes. sa mga listeners pareho sa inyo, or even sa tanan, especially ma-celebrate yung Valentine's Day, sekreto sa inyong nga pag-updanay nga doha. Yes. Ako naman ako per
Well, ang mahatag ko nga mga advice ako niya mga LGBTQ plus community. First, if you like someone or if you love someone, tell them. You will not know kung basic crush man ka, at least hindi mo paasa ang self mo. Second, tell your family and let the family of your partner know that you are in a relationship in order for them to bond as well, to get to know each other families like what we did. And then loyalty kaysa subong damo-damo gidya temptasyon kadamo-damo gidya mga and social media, grabe subong. It's also a way of breaking a relationship apart. Loyalty, and of course, communicate with each other always. Yes. Okay. Sige. No, so, thank you so much ato yung mga bisita, no? Sir Chino Ledesma Christopherson, no? And Sir Jerome Quadra Halbuena. Salamat kid ha sa tiyempo nyo ginhatag sa amon sa Bombo Radio. God bless you. Good luck. Salamat. God bless. Salamat kid. All right, sige. Kanami man sa istorya nila Bombo Andrew, no? Interesting man lang, Bombo. yes, hindi kita ka-judge eh. Sila yagay gugmaan ni sila nga duwa. And we respect that. Yes, na importante yung acceptance kita tuod, no? Bombo Andrew, sa tanan relationship, acceptance is the key. Para man sa ilang family, no? Because gina-accept sila, sa tanawa sila subong nag-turn out, nga naging successful sila nga duha. Correct, no? Because sa support and understanding Bomboan kag ang respeto. So, teragid mismo nagapangibabaw. So, makita naman sa Bomboan, ano? Kung ano ang ilang relationship, kag kung ano man ang nalabot nila subong, no? Sila ni nga tagsa-tagsa man nga mga goals, sila man nga kabuhi Bomboan. Yes. Before kita magtapos ang aton nga palatuntunan, mayari kita feature story ngin para sa inyo. Kaya ba nga rin naton kay Ina Bombo Andrew sa aton nga intro nga mayari kita World Radio Day subong. It's February 13. So yari nga feature story ngin para prepara sa inyo ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw, ginaselebrar sa bugos sa kalibutan ang adlaw sang radyo, ang World Radio Day. Ginapangunahan sang United Nations ug UN kag sang specialized agency sini nga United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization ug UNESCO. Setyembre 29 sa tuig 2011 sang ginproklamar sang UNESCO ang paghiwat sa World Radio Day sa tagsa pagabot sang petsa 13 sang Pebrero kada tuig. Ang proklamasyon natabo sa ginhiwat nga 36th session sa General Conference ng UNESCO agin pili ang among petsa Pebrero 13. Bangod mo ini ang anibersaryo sa pagtukod sa UN General Assembly sang UN Radio sa tuig 1946. Mismo ang UN nagtukod sa iya kaugalingon nga radyo sa pagpati nga hindi nila maangkon ang ila purpose kung hindi makahibalo ang katawhan sa bugos nga kalibutan sang ila mga handom kag ginapatigayon nga mga aktibidades. The World Radio Day seeks raise awareness about the importance of radio. Ang pagpahibalo sa bugos sa kalibutan sang dako nga papel sang radyo sa patag sang komunikasyon sa pagpalapnag sang mensahe kag balita, facilitating access to information through radio and enhanced networking among broadcasters. Ang makabig locals medium, ang radyo sa paglapod sa mga remote nga komunidad kag mapumulo diri people from all walks of life, bata, tigulang, mga pamatanon, illiterate, disabled, babayi, lalaki. Radio offers a platform to intervene in the public debate irrespective of people's education level. Ang radyo may mabakod kag poderoso nga papel sa bahin sa pagpalapnag sa mensahe. Ilabinigay sa tion sa emerhensya kag sa mga disaster reliefs. Humalin nga naimbento ang radyo, tubtob na sa karon. Padayon, ang pagmangin mapuslanon sini. Despite of the changing face to radio services, which in the present time of media convergence are taking up new technological forms. But radio, especially community radio, still maintains as the powerful, effective tool for communication, participation, and accountability.
Sang san-o nagsugod ang pag-exister sang radyo? Paano ining magamay nga wooden box kag ining ginatawag nga radio waves nag-connect sa isa ka isa? Kaangay sang breakthroughs sa iban nga mga bagay o kon teknolohiya pareho sang telebisyon kag telepono. Nagsugod man ang radyo sa pinakapuno gikan sa kaalam sa mga tag-imbento sini. Mga famous inventors and scientists nga nakahimo sang uli sa isa ka importante nga tool sang komunikasyon. Nag-evolve ang radyo sumugod sa itong pagka-imbento una sang telegraph sa itong 1884 sang American painter ka-inventor nga si Samuel Finley Breeze Morse. Ag sang pagka-imbento man sang telepono sa itong 1876 sang eminent scientist, inventor ka-engineer, suman innovator nga si Alexander Graham Bell. Ang telegraph nga isa ka long-distance transmission sang textual messages. Samtang ang telephone nga isa man ka telecommunications device. Tubtob nga ang German physicist nga si Heinrich Rudolf Hertz ang nagdemonstra sa isa ka laboratorio sang pag-eksiste sa ginatawag radio waves sa itong 1888. Si Hertz sa mo ang nag-expand sang nadiskubrihan kag hinimuan sang Scottish mathematical physicist nga si James Clerk Maxwell sa itong 1860s. Si Hertz sa mo ang nag-produce sang radio waves tubtob nga gindasnan sa nadiskubrihan kay hinimuan sa itong 1890s sa Italian inventor ka electrical engineer nga si Guglielmo Marconi nga amo ang nag-pioneer sang trabaho angot sa long-distance radio transmission. Kalakip nang iya pag-develop sa iya Marconi's Law and the radio telegraph. Si Marconi amo ang ginakilala kay ginakabig bilang inventor of radio. Yaraman ang Serbian-American inventor kag physicist nga si Nikola Tesla sa itong 1890s. Upod siya mapuslanon nga experiments angon sa alternate currents sa tuman kataas nga frequency kag sang aplikasyon sang metodo sang artificial illumination. Ilabinigid ang idea angon sa pag-imbento sang wireless communication. Kag bangod sang wireless telegraph ni Tesla. Nangindako ang bulig sini labinigid sa shipping industry. Bangod makapadala na sang distress signal ang mga barko nga nakasugata sang problema sa tunga sang kadagatan. Sa 1906, sang American inventor nga si Lee De Forest ang nag-imbento naman sa ginatawag amplifying vacuum tube, ang ginatawag Audion o Contriod, nga amo ang naghatag alagyan sa pag-develop sa inexpensive vacuum tube AM radio receivers kag transmitters sa itong World War I. Kagbangod sa sining imbensyon ni Forest, nangin posible ang ginatawag radio broadcasting, rason nga ginakabig man siya bilang father of radio. Mga 1920s, sa nabunag naman ang amplitude modulation o kon AM broadcasting. Tubtob nga nagsunod naman ang frequency modulation o kon FM broadcasting. Agin pioneer sa American electrical engineer ka-inventor na si Edwin Howard Armstrong nga nagsugod sa itong World War II. Ang ininga period gintawag bilang the Golden Age of Radio. Sa 1950s, ilabinigid sa 1954, na-develop kang nabunag ang ginatawag transistor radio. Isa ka portable radio receiver nga nagausa sa transistor-based circuitry. Sumugod sa to ang transistor radio nangin pinakapopular nga electric communication device sa maragtas sang kalibutan. Sa to 1960s kag 1970s, nagdangat sa binilyon ang kadamuon sa gin-manufacture kag ginbaligya nga mga transistor radio sa bugos nga kalibutan. Tag sa kapuluyan, mayara sang transistor radio. Base sa maragtas ang live radio broadcast, ini anatigaan nga mabatian sa airwaves sa itong early 1900s. Sa Christmas night, kung sa diin ang mga barko sa do ang nagpatukar sa Christmas carol nga Oh Holy Night, pinagi sa violin, samtang may ginabasa nga Bible scriptures. Sa bahin sa commercial radio o kung commercial broadcasting, nag-debut ini sa itong 1920s. Agin pamunuan sa Estados Unidos, tubtob nga naglapnag ini sa bugos sa kalibutan sa itong 1930s, 1940s, 1950s, 1960s, tubtob 80s, kalikip na diri sa Pilipinas. Kag isa sa mga privately owned corporate media nga makabig naging pioneer sa pagwaragwag diri sa aton pungsod, labi na gid sa Western Visayas. Amo ang Bombo Radio. Hulyo 6 sa tuig 1966, sa gintukod ang Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa network kag gitawag pa lamang nga DYFM. Isa ka estasyon sang radyo nga nagatuga sa dako nga influensya sa
sa kabuhi sa mga pumuluyo nga mayara sa sinumpaan para sa kamaturan, freedom of expression, public service kag wholesome entertainment. Pinagi sa paghimakas, pag-antos kag dedikasyon kag ang pinasahi sa Bombo Radyo. Amo nga nagisahanon ini nga estasyon nga nagagamit sang drum o kon bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tub-tub nga nagdamo ang mga sister stations sini sa bugos nga Pilipinas. Kaligip na diri ang DYWB Bombo Radyo Bacolod diri sa syudad sang Bacolod. At tub-tub na ang pagtukod man sa mga FM stations sa bugos nga pungsod. Sang nagabot ang gikabig golden age sang radyo sa tuong 1928, nag-uswag na gid ini. Usali na puna na sa mga innovations ang airwaves. By the end of the 1920s, radio had officially become a cultural phenomena. May mga musika na nga ginapabati sa radyo, drama ay labinigid sa patagsang pagbalita ako news kag mga public affairs program. Ang radyo nang ikabayan sa news media nga papel amo ang tagbantay o kon watchdog sa aton sosyedad. Sa karon, ang radyo nangin influensyadong institusyon sa atong sosyedad bilang ginakabig nga fourth estate kag nangin isa sa 3 ka mga ginakabig tri-media advertising upod sa telebisyon kag print. Pinasahi nga klase sang communication tool ang radyo bisan ang German-born theoretical physicist nga si Albert Einstein ang bilib sa nanging phenomenon nga ginatawag radyo. Sa paglipas ng panahon, tumad na kalayo ang pag-uswag sang radyo. Apang sa gihapon, nagapabilin ang yasini nagapanguna nga papel ang pagmangin epektibo nga communication tool. Padamo na sa iban nga mga tools sang komunikasyon ang nagtululuhaw sa moderno karon nga panahon. Apang sa gihapon, nagapabilin ang magic sang radyo. Sa karon nga adlaw, sa pag-obserbar naton sa World Radio Day sa pagpamuno sang UNESCO, dululungan kita sa paghatag pasidungog sa tanan nga mga tawo nga nangin instrumento sa pag-imbento sang radyo kag aton padayunon ang pagsakdag diri. Kag kita nga yara sa kalibutan sang radio industry, kalikip na diri ang Bombo Radyo. Aton dumdumon ang aton importante nga papel bilang mga media practitioners ukon mga broadcasters sa pag-promote sang kayuhan kag kauswagan sa mapumuluyo sa listening public nga aton ginaserbisyuhan sa ngalan sa matutud nga serbisyo publiko sa kahanginan. Ang DYWB Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, nagaupod sa karon nga kaywatan ang World Radio Day. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Okay, sige. Thank you so much, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. So, happy World Radio Day, no? Sa Bombo Andrew, sa aton yung mga kabombo. And diri man nagtakop ang aton yung pagpangalagad subong yang agad ri sa aton yung palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? Thank you so much, ha? Sa aton yung mga nanging bisita sa subong yang aga, salamat gid. Standby na kamo sa pagpangalagad sang gitara sa bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. So, kami ang inyo, mga alagad. Bombo Franz, Sandro Borgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia.